Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang flagship station sa the undisputed number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita sang Huwebes, Mayo 4, tuig 2023. Sa gihapon, inimo lagan nimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, baha sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Pero tubig sa Metro Pacific kay Iloilo Waters dapat pulawan pa. Amo ni karon ang pinakadako siniyang irony ang nagakatabo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Pila sa mga kabanwahanan na may mga ginpang evacuate na. Kag ang pila sa mga lugar diri tagahawak ang tubig nga baha. Pero tubig sa distributor or distribution utility sa potable water, ti dapat pulawan mo pa. Sa pagpulaw mo kung kaysa wifi yan nagatubod. Sa dugang pa nga mga balita, ang ungka flyover ang drainage dira waterproof. Kunti madumduman ninyo sa aton siniya nga mga kabombo nga sadto anay ginsiminto na dira. Kay kunti nalitruko ang pagbukas ang ungka flyover. Ti ang ila sining nakita nga solusyon i-road widening. Ti ginsiminto na dira pila ka mga porsyon sa dalomo, pero ginbakbak naman adto banwa kay man mabutang naman sang tamburong para sa drainage. Naglapad-lapad na ang dalan sa idalom sa ungka flyover. Nalubngan naman iya sang tamburong, pero kagapon kadaman sa aton siniya nga mga kabumbo nagpadala sang mensahe sa ila sini nga mga ginikanan nga malate sila magpuli kay man kasarangan tubtob mabalod ang sitwasyon sa idalom sang ungka flyover. Grabe pagin sini banwa nga paraligban karon kiti may flyover kita gani. Pero hindi taman magamit ang mga motorista nagantos sang kasarangan tubtob mabalod nga sitwasyon sang tubig baha sa area sang ungka. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita, Iloilo City Councilor Johnny Yang ginbato ng pagbasura sang iya proposed ordinance nga magabutang sang tiyempo or ining vending kung pagbaligya sa aton sini mga ambulant vendors. Kag si Vice Mayor Jeffrey Ganson nga nagaakto karon bilang mayor sang syudad naghambal nga ti buloligan na lang niya kay parang ang mga konsyal diba kag ang mga pinamatasan nga bukot mayad ti buloligan na lang kuno para nga kay tanan-tanan man maalam mo. Pero ang para iya kung tani sa syudad sa Iloilo buloligan sa aton sino mga konsyal. Samtang masobra 1,000 ka mga eskwelahan sa Western Visayas nag-shift sa alternative delivery mode bangod sa na-experiensyahan nga local or ining LPA. Sa aton sino mga kabumbo kag ang probinsya sa Iloilo kag Capiz mostly affected sa pagbaha sa Western Visayas. Amo ni karon ang aton sini nga mga pagaistoryahan nga mga balita diri sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto. Ang detalye sini panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Detalye ng bilateral defense guidelines sa pagitan ng Pilipinas at Amerika na isapinal na. At ang United States tiniyak naman na ang kahandaan sa pagsuporta sa Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Junior officers ng Philippine National Police na posibleng dawit din sa operasyon ng ilegal na droga, hindi palulusutin ng bagong pinuno ng pambansang pulisya. Mga eskwelahan sa Iloilo Province at Iloilo City nagkansela na ng pasok dahil sa pagbaha. Mga bayan naman doon sa Iloilo lubog pa rin sa tubig baha.
At abangan mamaya sa ating international news, ang World Health Organization inilunsad ang bagong strategic plan upang labanan pa rin ang nananatiling COVID-19. Ang United Nations nagbabala sa buong mundo ukol sa mahaba-habang El Nino. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Unahin natin ang heat index na aasahan pa rin sa malaking bahagi ng mga lugar sa Pilipinas. Bagamat may mga maulap na papawirin, posible pa rin umano na makapagtala ng nasa 35 degrees Celsius na heat index batay sa data ng Bombo Weather Center. Yan ay sa mga lugar dito sa Metro Manila dahil naman sa heat island effect o singaw ng mga sasakyan at dami ng mga tao, mga bihikulo at building na maaaring makadagdag sa faktor ng pag-init ng temperatura. Ganun pa man, sa ibang bahagi ng ating bansa, mas mababa ang aasahan na heat index ngayong araw dahil naman sa makulimlim na lagay ng panahon. Kumuha naman tayo ng mga balita kay Pangulong Marcos na ginawaran daw ng full military honor sa pagbisita niya sa Pentagon. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Naging makasaysayan ang pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Pentagon dahil sa natanggap nitong full military honors na iginawad sa isang foreign head of state sa unang pagkakataon sa ilalim ng panunungkulan ni US President Joe Biden. Sa pagbisita ng Pangulong Marcos sa Pentagon, nakaharap niya si U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin III upang ipagpapatuloy ang kanilang talakayan noong February tungkol sa pagpapalakas ng kooperasyon ng dalawang bansa sa usaping depensa. Pinag-usapan ni Pangulong Marcos at Austin ang mga bagong alituntunin para sa mas pinaigting na alyansa sa depensa sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Gate naman ng Estados Unidos, wala raw pinapatamaan ang pinagtibay na dokumento pero malinaw na paraan ito para sa bayang harapin ang magkaalyadong puwersa ang tensyon sa rehiyon na dulot ng mas agresibong aktibidad ngayon ng China sa West Philippine Sea. Sa nasabing pulong, ipinangako ng U.S. Defense Chief ang kahandaan ng Amerika sa pagsuporta sa Pilipinas sa bisa ng Mutual Defense Treaty para sa seguridad at kaunlaran ng dalawang mga bansa. Pahayag ni Austin kay Pangulong Marcos sa kanilang pulong. Sinabi nito, "Make no mistake, Mr. President, we will always have your back in the West Philippine Sea or elsewhere in the region." Isapinal na ang mga detalye ng bilateral defense guidelines sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Nakapaloob dito ang suportang ibibigay ng Amerika sa Pilipinas sakaling magkaroon ng pag-atake sa bansa. Bukod sa pangakong tulong pang-depensa, nangako din ang Amerika na suportahan ang Pilipinas sa pag-modernize ng defense capabilities nito at palakasin ang interoperability ng US at Filipino military forces. Nagkasundo rin sina Marcos at Austin na simulan na ang operasyon sa 4 na bagong EDCA sites na matatagpuan sa Northern Luzon at Palawan. Magagamit kasi ito sa gagawing mga military exercises, maritime security at humanitarian assistance and disaster relief. Una nang inihayag ng Pangulong Marcos na hindi nito hahayaan na gagamitin ang Pilipinas bilang staging action, lalo na sa tensyon ngayon sa Taiwan. Una nang inihayag na balak ng Amerika din na mag-transfer sa Armed Forces of the Philippines ng Island-class patrol vessels, 2 Protector-class patrol vessels at 3 C-130H aircraft. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Long-standing and very robust relationship that was developed over the 10 years. And we, all the times, unfortunately, is asking for us to meet these challenges that perhaps we have not faced before. And that's why it is very important, this continuing exchanges that we have started. First, with the visits of the Vice President, Secretary of State, yourselves, and the 2+2 meetings that we had conducted last month. And so, Mr. Secretary, I look forward to a very bright future between the Philippines and the United States, a future that is founded on the long experience and, as you said, friendship and fundamental relationship. Mula
Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tumaas ang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila mula 12.7% hanggang 19.7% sa pinakauling monitoring ng Octa Research Group. Sinabi ni Octa Research Fellow Dr. Guido David na bahagyang tumaas din ang national positivity rate mula sa 15.2% hanggang 17.1%. Nagbabala ang eksperto na maaaring tumaas pa ang positivity rate sa Metro Manila sa mga susunod pang araw hanggang 25%. Kaugnay niyan, bahagyang tumaas din ang hospital bed occupancy rate sa Metro Manila mula 22.5% na naging 24.7% batay sa online COVID-19 tracker ng Department of Health. 867 ng mga bagong impeksyon ang kanilang naitala at nagdala sa bilang ng mga aktibong kaso 7,565. Nasa 4,096,000 mahigit na ang COVID-19 caseload ng ating bansa na may 4 million mahigit naman na recoveries at 66,000 mahigit ang naitalang nasawi. Una nga rito ay 392 sa kabuang impeksyon ay naitala ngayon sa Metro Manila. Samantala, niyanig ng 5.8 magnitude na lindol ang ilang bahagi ng Northern Luzon nitong araw lamang. Naranasan ito mga kabombo kaninang alas 8:49 ng umaga kung saan ang epicenter ay sa layong 15 kilometers sa hilagang silangan huyan ng Makunakon, Isabela. May lalim itong 42 kilometers at tectonic ang origin o pinagmulan at ang intensity 5, ito ho yung pinakamataas na intensity, pinakamalakas na naramdaman ay ito ho ay naitala sa malaking mga lugar dyan sa lalawigan ng Cagayan. Ang intensity 4 naman ay sa City of Batac, dyan sa Ilocos Norte, intensity 2 sa Pasukin, Bacarah at City of Lawag, dyan pa rin sa Ilocos Norte. Yung instrumental intensity o na-detect ng mga pasilidad ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, yung intensity 5 ay dyan ho yan sa area ng Cagayan pa rin, intensity 4 sa Gonzaga, Cagayan pa rin at intensity 3 saka lang ho na-detect dyan sa may lalawigan ng Isabela, partikular yung Ilagan at intensity 2 naman sa Kasiguran, Aurora, Pasukin at ganoon din sa Batac at Ilocos Norte area po yan, yung Vigan City sa Ilocos Sur naman, Santiago City, Isabela, Tabuk, Kalinga, Badela, Quirino, intensity 1, dyan sa Abra at Baler at ganoon din sa ilang parte pa ng Ilocos Sur at maging sa Nueva Vizcaya. Nay ng balitang yan na 5.8 magnitude na lindol na naganap kaninang umaga, ito'y nagdulot naman ng panik sa mga mamamayan sa Makunakon, Isabela at wala raw na italang mga pinsala. May pag-uulat ukol dyan ang Bombo Radio Kawayan. Nagdulot ng panik sa mga mamamayan lalo na sa mga empleyado ng munisipyo sa coastal town ng Makunakon, Isabela ang 5.8 magnitude na lindol na naganap kaninang alas 8:49 ng umaga. Ito ay sinundan ng aftershock na 2.8 magnitude dakong alas 9:05 ng umaga at 2.5 magnitude bandang alas 9:07 ng umaga. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Butch Bartolome, sinabi niya na mas malakas ang naranasang lindol kaninang umaga kumpara noong nakaraang linggo. Agad na lumabas ang mga tao sa loob ng munisipyo ng Makunakon nang maramdaman nila ang lindol. Wala namang pinsalang dulot nito sa gusali ng munisipyo batay sa isinagawa nilang inspeksyon. Agad din silang nakipag-ugnayan sa mga opisyal ng mga malalayong barangay ng Makunakon at napag-alaman nilang nataranta ang mga tao ngunit walang dulot na pinsala ang lindol. Alert po kami ngayon kasi malakas itong nangyari na lindol. Lindol mas malakas kaysa dun sa April 23 po na na lindol din na dito sa Makunakon Tumamas. So nakamonitor po kami sa kondisyon ng dagat just in case nagkagabisan din kami sa mga BDRMC through text messages po para aware din po sila. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
At kaugnay pa rin ho niyan mga kabombo, yung pinakamalakas na intensity naramdaman dun sa katabing probinsya. Ito ho mga kabombo ay dun sa Cagayan, sa halip na dun sa epicenter area. No? Ito ho ang kakaiba dito sapagkat dahil nga mas malakas yung naitala dun sa may area ng Cagayan, nagsuspindi ng klase sa lahat ho ng antas. May update ang Bombo Radio Tugigaraw. Yes, Bombo Dennis, Bombo Alaysa, ipinag-utos ng Mayor Myla Tingke ng Tuguegarao City ang suspension ng klase sa lahat ng antas sa araw na ito kasabay or kasunod ng pagtama ng lindol kaninang umaga. Kasabay nito, sinabi ni Mayor Ken na nasa discretion na ng mga government at private offices kung masuspindi rin o magsuspindi rin sila ng pasok. Sinabi ni Ken na ito ay para mabigyang daan ng inspeksyon sa mga infrastructure at mga gusali at matiyak ang kaligtasan ng publiko. Magnitude 5 ang lakas ng lindol na naramdaman dito sa lungsod ng Tuguegarao. Kaugnay nito ay agad naman na pinalabas ng mga guro ang mga estudyante, bunsod ng lindol at aftershocks nito. Pakinggan natin ang naging payag ni Mayor Myla Tingke. Kailangan natin na masigurado na yung structural integrity ng kanilang mga classrooms, especially the schools. So we are asking all schools, especially the private schools, to do an assessment report and submit it to our office for verification by our engineering and building officials. Kasi ang SDO ng DepEd, meron din silang sariling mga engineers. So we are also asking them in coordination with our office to help us do the assessment, no? Kasi may mga initial na nagpadala ng mga pictures na schools from barangay captain. So we want to also check on this para lang sigurado tayo. Sa ating pagtungo sa Cagayan National High School ay nakita natin na may mga ilang classrooms. Basa naman ang mga kawani at pasyente ng Cagayan Valley Medical Center o CVMC mula sa ika-4 na palapag ng paggamutan dahil sa naranasang pagyanig. Ayon kay Dr. Cherilu Antonio, Chief Medical Professional Staff ng CVMC, agad din na nagsagawa ng inspeksyon sa mga gusali ang kanilang mga engineers para matiyak ang kaligtasan ng mga kawani at pasyente. Dali-dali namang lumabas ang mga empleyado ng Department of Public Works and Highways Region 2 matapos maramdaman ang lindol ngayong umaga ng Huwebes, May 4. Tumungo sa open area ang mga empleyado upang tiyaking maging ligtas ang lahat. Agad ding bumalik ang mga ito matapos ideklarang ligtas nang pumasok sa gusali. Ayon sa PHIVOLCS, magnitude 5.8 ang lakas ng lindol sa nasumentro sa Maconacon, Isabela. Intensity 4 naman ang lakas ng naramdaman sa Tuguegarao City, Enrile at Peña Blanca, Cagayan. Samantala, batay sa advisory ng Cagayan or National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, nanatiling intact ang Luzon Grid dahil wala umanong report ng power interruptions at nasirang mga transmission facilities sa mga lugar na naramdaman ang pagyanig. How's that, Bombo Dennis at Bombo Alaysa? Okay, Bombo Ruby, ang concern namin dito, yung aftershocks, ano, may nararamdaman pa ba kayo na aftershocks after that intensity 5, ano, mula doon sa 5.8 magnitude na lindol? Yes, Bombo Dennis, this morning na nangyari po yung pagyanig ng lindol dito sa Tuguegarao City around 8 to 9 a.m. At sa mga oras na ito, wala pa na mga naramdaman na aftershocks. Pero aasahan pa rin yan, Bombo Dennis, sa mga susunod na oras o susunod na mga araw, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Yan ang ating live report para sa Bombo Network News mula dito sa lungsod ng Tuguegarao. Bombo Ruby Away Ibay para sa number one and Most trusted. And most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo. Ako naman tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation doon sa Camp Crame, Quezon City sapagkat itong junior officers ng Philippine National Police na posibleng dawit din daw sa operasyon ng illegal na droga ay hindi raw palusutin. May mga hakbang ng ginagawa dito ang bagong talagang pinuno ng pambansang pulisya. May ulat si Bombo Marlene Padiernos. Hindi rin ligtas sa pagbubusisi ng Philippine National Police ang mga junior police officers ng pambansang pulisya na posibleng may koneksyon rin sa operasyon ng illegal na droga. Ito ang binigyang diin ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. kasunod ng isiniwalat ni retired General Rodolfo Azorin Jr. na mayroon ng inirekomenda ang 5-man advisory group sa National Police Commission na 4 na mga senior police officials na sibakin sa serbisyo ng dahil sa pagkakadawit sa kalakaran ng illegal na droga.
Ayon kay Acorda, hindi titigil sa lahat ng mga general at koronel ng pambansang pulisya ng Pilipinas ang kanilang layunin na linisin ang buong hanay ng kapulisan dahil agad-anya nilang sasampahan ng kaso ang sinumang mga lower level police na mapapatunayang sangkot din sa illegal na droga. Kaugnay nito ay tiniyak naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa publiko na gagawin nila ang lahat para tuluyang malinis ang buong hanay ng Philippine National Police mula sa pagkakaugnay sa ilan sa mga tauhan nito sa operasyon ng illegal na droga. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. I just want to reassure the public, know that we will make sure that there will be a house cleansing. But we also want to make sure na talagang lahat po ng legality sa iyo. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Samantala, bukas inaasahan pong ilalabas na ng National Police Commission ang resulta ng kanilang investigasyon sa mga third-level officers ng Philippine National Police na kalaunay isusumite naman kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siyang magdesisyon kung kanino mang mga courtesy resignation ang dapat tanggapin ng dahil sa pagkakasangkot ng mga ito sa kalakaran ng ipinagbabawal na gamot. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Samantala, ipinabot ng gobyerno ng Japan ang kanilang imbitasyon sa Pilipinas na makibahagi sa Education Development Training matapos ang pakikipagpulong kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Duterte, ito ay kabilang sa mga napag-usapan sa kanyang pakikipag-usap kay Japan International Cooperation Agency o JICA Chief Representative Sakamoto Takema sa kanyang tanggapan sa Mandaluyong City. Ang Japan International Cooperation Agency ay ang sangay ng tulong ng gobyerno ng Japan. Sa isang pag-uusap at pakikipagtalastasan dito kay Takema, sinabi ni Duterte na hinarap din nila ang pagsulong ng public-private partnership, koordinasyon sa mga local government units at recruitment ng mga Japanese volunteers na magtuturo naman sa mga kabataang Pilipino. Bukod sa edukasyon, ang nasabing ahensya ay magsasagawa naman ng proyekto sa infrastruktura, kalusugan at panlipunang pagpapaunlad na makikinabang dito ang mga Pilipino. Una nga dyan ay tinanggap din ni Duterte ang opisyal ng Japan sa education upang makita kung paano makakatulong ang Japan sa mga programang pang-edukasyon ng Pilipinas. Mamaya mga kabombo Caster Nation, may update tayo sa mga eskwelahan sa Iloilo Province at Iloilo City na nag-cancel na raw ng pasok dahil sa mga pagbaha. Bago ang detalye niyan, dumako muna tayo sa iba pang mga balita. Muna tayo mga kabombo ng iba pang update dyan pa rin sa Western Visayas dahil may ilang munisipalidad sa lalawigan ng Capiz ang may suspensyon ng pasok dahil naman sa mga pag-ulan at mga naitatalang baha. May ulat dyan ang Star FM Rojas. Nagdeklara na ng suspensyon ng trabaho at pasok sa mga paaralan sa ilang bahagi ng lalawigan ng Capiz dahil sa matinding buhos ng pag-ulan sa iba't ibang mga munisipalidad. Ilang mga kalsada na rin ang binaha, ganun din ang ilang mga public plaza at mga paaralan sa lalawigan. Sa Cuartero, Capiz, umabot na sa 60 mga pamilya ang nag-evacuate sa iba't ibang mga barangay hall para sa kanilang kaligtasan. Kabilang sa mga binahang barangay ay ang poblasyon Ilawud, Ilaya, Mahunod-Hunod at ang barangay Malagab-E. Sa ngayon, suspendido na ang pasok sa bayan ng Cuartero, ganun din sa munisipalidad ng Dumaraw, Capiz. Naglabas na rin ang suspension order sa lahat ng level ng klase at trabaho sa gobyerno ang bayan ng Tapas dahil sa mga nararanasan nitong matinding buhos ng ulan at pagbaha. Nagdeklara na rin ang LGU Dao Capiz ng suspension sa lahat na rin ng level ng klase, trabaho sa mga pampubliko at pribado man. Sa kabuuan, 5 mga bayan sa lalawigan ng Capiz ang matinding nakakaranas ngayon ng mga malalakas na buhos ng ulan at mga pagbaha. At ito ay ang bayan ng Tapas, Dumaraw, Cuartero, Dao at ang bayan ng Sigma, Capiz. Erosion incidents sa Barangay Concepcion, soil erosion reported sa Santa Rita, Sitio Proper, San Rafael, but still passable. Ang tinig ni Capiz PD RRMO, Sheila Artillero.
Yan ang balita mula sa Star FM Rojas. Star DJ Joe Hammer nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga balita naman doon sa Senado, isang mambabatas binigyang diin na malaking tulong sa bansa kung matutuloy ang pamumuhunan ng isang United States-based nuclear energy company sa Pilipinas sa gitna ng energy shortage sa bansa. Alamin natin ang buong report na yan mula kay Bombo JC Galvez. Binigyan diin ni Senador Francis Tolentino na malaking tulong para sa bansa kung matutuloy ang pamumuhunan sa Pilipinas ng isang US-based nuclear energy company. Isa sa mga bunga ng state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayon sa Estados Unidos ang pagpapahayag ng NuScale Power Corporation na magsagawa ng pag-aaral kung saan mainam na magtayo ng small nuclear reactor sa Pilipinas. Tama lang ang pagpupursige ng administrasyon na mag-explore ng mga paraan para matugunan ang energy shortage sa Pilipinas. Patunay niya sa kakulangan ng supply ang nararanasan mga power outages sa Occidental Mindoro at ngayon naman sa Panay at Negros Islands. Git ng Senador, ligtas na option naman ang nuclear energy dahil isa ito sa mga pinakamalinis na anyo ng enerhiya. Para rin sa mambabatas, handa ng Pilipinas sa ihatid na nuclear power na naturang kumpanya dahil hindi naman ito kasing laki ng nuclear power plants sa Bataan. Sa agap ko yung meeting ng kasama yung business sector ng Philippine delegation na para nakikipag-usap na sa isang nuclear power plant group. And this would entail, ito yung mga maliliit na portable o ang tawag doon, ito yung mga bagong nuclear plants na, and as we experience the current power outages in Panay. I was in Bacolod 3 days ago, brownout din. Ganon din katatapos lang nun sa Mindoro Occidental. Palagay ko yung ganon makabagong planta ng nagpo-provide ng nuclear energy, safe, modern, ay malaki may tutulong. Kung matatandaan, unang nakipagpulong si Pangulong Marcos sa mga executive ng NuScale noong 2022 sa sideline ng 77th United Nations General Assembly. Kabilang sa mga deal na nakuha sa pakikipagpulong ni Marcos sa mga opisyal ng Estados Unidos ay ang pangako ng US Agency for International Development na mamuhunan ng $5 milyong para suportahan ang pag-explore ng Pilipinas sa potensyal para sa nuclear energy upang matugunan ang pangangailangan ng bansa para sa malinis na enerhiya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, ang Manila Water Management nakahanda raw sila sakaling sumapit ang El Nino sa bansa habang iginiit na kinakailangan pa rin na magtipid ng tubig ang mga consumer. May pag-uulat ukol dyan si Bombo Victor Liantino. Siniguro ng Manila Water na sapat ang kanilang supply ng tubig sakaling tumamaho ang nagbabadyang El Nino phenomenon sa bansa. Ito'y sa kabila ng naging pagtataya ng State Weather Bureau na nasa 80% ang posibilidad na tumama ang El Nino sa Pilipinas. Ayon kay Jeric Sevilla, Communication Director ng Manila Water, sa ngayon ay normal pa rin ang kanilang distribusyon ng tubig sa kanilang mga nasasakupan. Aniya, nananatiling 24/7 ang kanilang serbisyo maliban na lamang kung mayroong mga isinasagawang maintenance sa kanilang planta at mga linya. Sinabi pa ng opisyal, pinaghahandaan rin nila ang ganitong senaryo upang masiguro na makapagbibigay sila ng maayos na serbisyo sakaling sumapit ang tagtuyot na panahon. Bilang paghanda ay patuloy rin nilang minamaximize sa 110 million liters ng tubig kada araw ang distribusyon ng kanilang supply mula sa Cardona Water Station Plant. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Jeric Sevilla, Communication Director ng Manila Water. Medyo siguro nakahanda naman tayo for the El Nino, pero ang supply management kasi dalawang aspeto to, di ba? Ito yung ginagawa ng Manila Water, ng MWSS, MWRB, yung pagkuha ng karagdagang supply, pero dun sa demand side or distribution side, meron din namang toka yung ating mga customers. Yan ang bahagi ng pahayag ni Jeric Sevilla, Communication Director ng Manila Water.
Samantala, nagpasalamat naman si Sevilla sa Metropolitan Water Works and Sewerage System at sa National Water Resources Board dahil sa pagpayag nito na makapag-develop at makapag-rehabilitate sila ng mga deep wells. Sa ngayon, mayroon ng 60 deep wells ang Manila Water at may kakayahan nito makapagbigay ng 115 milyon na litro ng tubig kung kinakailangan. Bukod dito ay nakakasa na rin ang iba pang proyekto ng Manila Water bilang paghanda sa El Nino na posibleng tumama pagsapit ng buwan ng July at August. Nanawagan naman si Sevilla sa mga consumer na magtipid ng tubig para maging balanse ang distribusyon ng water supply sa lahat ng kabahayan sa kabila pa rin ng mainit na panahon. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Update pa rin tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation doon sa dulot na baha at mga pag-ulan pa na naranasan dyan sa may bahagi ng Iloilo. May ulat ang Bombo Radio Iloilo. Samantala, sa ibang balita natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, kakulangan sa healthcare workers, nais naman na masolusyonan ng ilang mambabata sa pamamagitan ng 1 taon na mandatory medical service. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Bombo Aika Nunez. Sa mas umiigting na kakulangan sa healthcare workers sa bansa, inihain ni Malasakit at Bayan Party List Representative Anthony Goles ang House Bill No. 6232 o ang Mandatory Medical Service Bill. Ito ang nakikitang solusyon ng mga mambabatas sa kakulangan sa healthcare workers sa bansa. Sa ilalim ng panukalang ito, imamandato ang mga fresh graduates na magtrabaho sa Pilipinas ng 1 taon bago pumunta sa ibang bansa. Pagkatapos raw ng 1 taon ay may kalayaan na ang worker na pumili kung saan ito ipagpapatuloy ang serbisyo. Sinisiguro ni Representative Goles na sa bagong panukalang ito, makakatanggap ng sapat na ranks, sahod at benepisyo ang mga healthcare workers. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Goles. 55,000 kulang ang doktor. Sa mga nurses, umaabot ng 200 to 300,000. Yan po ayon sa datos ng department. Paano po natin ito matitigil? Alam po naman natin na pagkatapos nila mag-graduate at pumasa ng board exams, lumalabas po sila ng bansa po natin. Hindi po natin sila pinipigilan at the long term. Pero dapat, ang tingin ko po, 1 taon matapos sila mag-graduate, dapat mandatory medical service sila sa ating bayan. Naniniwala ang mambabatas na itong panukala ay win-win solution. Hindi lamang raw gobyerno ang makikinabang, kundi pati na rin ang mga healthcare workers, lalong-lalo na ang mga Pilipinong nangangailangan ng atensyong medikal. Kung maaalala kasi, malaking problema sa bansa ang kakulangan sa mga healthcare workers, lalong-lalo na't kinakaharap pa rin natin ang malaking banta sa kalusugan ng bawat individual. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Namang Manila International Airport Authority, sinabing nasa 130 flights at 20,000 pasahero ang posibleng maapektuhan ng airspace shutdown sa Mayo 17. May report dyan si Bombo Kelly Cordero. Tinatayang aabot sa 130 flights at 20,000 na pasahero ang posibleng maapektuhan ng nakatakdang Philippine airspace shutdown sa May 17. Ayon yan sa Manila International Airport Authority. Iginiit ni Officer in Charge General Manager Brian Co na gumagawa na ng hakbang ang airline kung paano marereschedule ng mga maaapektuhang pasahero ang kanilang mga flights sa darating na airspace shutdown. Bagamat walang eksaktong bilang, ayon kay Co sa maaapektuhang 130 flights na ito, asahan daw na karamihan dito ay domestic flights dahil sa ito yung mga kadalasan na bumabiyahe sa oras ng 3:00 ng madaling araw hanggang 4:00. Based on our projection, there will be around 130 flights that could be possibly affected. Based on the estimate passenger load, it will be around 20,000 passengers. But the earlier we can actually retime or close some of the sale for those flights, especially for domestic flights, they tend to get booked near the travel day.
That's why the key here is advanced planning. Pinaliwanag din ni Ko na nakadepende daw sa airline planning ang mangyayari sa naturang 130 flights kung ito ba ay makakancel o delayed. It will depend on the airline planning options. They will look into the booking of some of these flights. If the flights are still medyo empty pa, they could opt to consolidate the flight with another flight. Let's say the 4 o'clock flight, mababa pa ang load, and at the same time the 8 o'clock flight or 7 o'clock flight, mababa rin ang load. It's part of their option to actually consolidate flights. Sa issue naman ng generator sets, binigyan din ni Ko na kinakailangan ito ng paliparan sa lalong madaling panahon. Kung matatandaan, hiniling ng Manila International Airport Authority sa gobyerno ang 1 bilyong pisong budget para sa pagbili ng mga power generator na magsusupply ng kuryente sa 4 na terminal ng Ninoy Aquino International Airport sakaling mawalan ulit ito ng kuryente. Samantala, kaugnay pa rin sa mangyayaring Philippine airspace shutdown, ayon kay Civil Aviation Authority spokesperson Eric Apolonio, sobra na ang 6 na oras at maaaring matapos ito ng mas maaga. Nagbigay lang anya sila ng allowance sakaling magkaroon ng issue sa pagitan ng naturang time frame. Yung operation hanggang 6 but actually sobra na yung 6 baka mapaaga. Nagbigay lang kami ng allowance just in case na magkaroon ng other issues within the time frame kasi mahirap naman eksaktuhin mo dahil pag may issues pa tatamaan yung flights, mas malaking problema. Yan ang bahagi ng pahayag ni Civil Aviation Authority spokesperson Eric Apolonio. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Alas 12, balik na din sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Driman sa aton sining pagpangalagad. Si City Councilor Johnny Yang ginabato ng pagbasura sa iya sining proposed ordinance pero may paaman pa nga sugilanon ang konsihal. Midya malang kuno ang nagapamalabag sa sining ordinansa nga butangan sang time limit ang pagbaligya sa mga ambulant vendor from 5 p.m. Until 5 a.m. Kag may pahayag man diri ang Vice Mayor Tuhoy sa ining tensyonado adwa kaugnat sining tensyon nga natabo sa sesyon sa sangguniang panglungsod. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Bombo, Cham, wala man nagalalain o kung may kalain sang buot si Councilor Johnny Yang sa pagbasura sang Iloilo City Council sang proposed ordinance niya sini nga nagalimit kung tani sa pagbaligya sang mga street food vendors diri sa syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Johnny Yang, iyaging payag nga ti okay lang man sa iya Bombo Cham ang nanging desisyon sang komitiba ni Councilor Rudolph Ganzon. Sunod sa konsehal, ginarespeto gid niya ang resulta sang committee hearing nga giniwat kaupod ang mga vendors nga nanging venue man sang ila pag ilistoryahanay pag-clarify man mo siya sang tagsa nila kabahin. Wala man ini siya sang plano nga ipasar pa ini liwat kay tun-an niya pa ang ordinansa o kung proposed ordinance as per advice man sa ni Mayor Jerry Tranyas kag kabahin man sa naistoryahan sa City Council nga kung ipasar ini Bombo Cham liwat in kaso ang same ordinansa by 2025 pa sa mga kabumbo naton. Paathag pa ni Councilor Yang, wala nagsuggest si Mayor Jerry Tranyas na hindi pagdayunon ang ordinansa, kundi ginatugyan sa alkalde na kung ano ang desisyon sa komitiba ang muna dapat sundon o kung nagakadapat niya sundon ni Councilor Johnny Yang Bombo Cham. Dingkaro man niya sini o kung dingkaro man ni Councilor Yang nga wala niya gilalimit ang mga vendors kundi regulate base man sa pagsulundal nga daan sa may Special Services Division sa mga kabombo naton kag kabahin sa resulta nga nakuha naton sa naging report man sa komitiba ni Councilor Ganzon, baseless ini Bombo Cham ang oras ng gina-practice sa Special Services Division nga 5 p.m. to 5 a.m. nga pag-limit man o kung pag-regulate sa mga vendors, bangod wala sang ordinansa nga nakabase nakasandig diri
sa sining kumbaga internal rules lang sa Special Services Division ini Bombocham ang oras naging takna para sa mga street food vendors. Yari at pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor John Yang sang aton ma-interview. Pero sa subong wala. Okay lang na. Dala mo, kung man tamo, democratic man ta. So whatever decision sa committee, you have to respect it. No? Wala man, nag-suggest na siya nga kung whatever ang findings sa committee, i-follow. Whatever ma-come out ng mga idea nga maayo, siguro nga question is limiting and regulating. So, ang question na. So, ang pag-submit lang, muna ng tawag limit. So, based on tawagin na limit natin nila pag-negosyo. Actually, gina-regulate. No? Gina-regulate kay ara naman na existing layi, may ara naman na guidelines sa SSD, nga gina-regulate ang ila pag-operate sa sidewalk. So nga ito lang kinapasa sa ordinansa para may ara lang silang ngipon nga mag-implement sa guideline sang SSD. So why man na sang malain da, whatever decision sang committee. So pwede pa man ta ka file pero sa subong estudyanta na hindi na restriction, regulation, kinkonsulta nato ng vendors kag ang aton nga SSD cover, ang SSD in charge pa. Kung anong gusto dapat himuon naton. Kaya may harap magpalapit nga vendor sa aton, nga pangayo man bulig sa aton nga dapat i-regulate kay kadamo na sang ambulant vendors. So, dapat i-regulate para ma-minimize tagaan sila sa assignment kung sa din nila ibutang ang ilang karito. Hindi sila mag-disugaan ay mag-agaway sang pwesto. Sa iba, makita mo na gininaway na sila. O nauna lang. Tingala ko gani nga gina-prohibit, wala sang prohibition. Gina-regulate na. Hindi kita i-prohibit ang tao magnegosyo, magpangabuhi. Hindi ba? So muna ginambal ko, why ko prohibit sa aton mga pumuluyo magnegosyo. I-regulate lang. Diba? So sa akon pag hinunanon sa vendors, natagan sila, naintindihan nila nga akong na-propose ordinance, wala man sila sang akig. Sa radyo lang siguro ka pangakig. No? Pero kung sa vendors, na-meet ko sila, nami sa istoryanay namon, kag nami man suggestion nila na dapat nga buhaton naton. Anyway, if ever times will come, kinalano na gid nga mapalapit naman naton nga vendors, mga ayo bulig sa subongan may nag-text sa akong nga vendors nga pangayo bulig sa akon. Di certain, pwede kami kapwesto, di kinpahalin kami. Ang bakoy repair ta sa kay SSD kung ano mabulig naton. So kung nag-aakig ang aton vendors, hindi sila mapalapit sa aton, hindi sila ma-text. Kaya kita open tamo. Gusto tabuligan mga vendors. So amo na nga mahambal ko lang ang vendors siya way. No, ang kaintindi nga vendors, way ka pangakig. Kaya naintindihan nila. Sa subong may makam up gina nga problema sa pilakadlaw sila, mapalapit naman sila liwat sa aton. Pangitaan tapagi para sa kayuhan sa atong mga vendors. Bombocham na batian sa mga kabombo naton ang nanging pahayag ni Councilor John Yang and sang tion ni nabala Bombocham nga naglabot sila sa konsyal. Sa una, medyo alangan pa si Councilor nga maghatag siyang iyang pahayag kag hindi pa gusto magpa-record kung tani Bombocham. Apang the latter part, nagpasugot naman ini siya pag naghatag sang iyang reaction man so far sa pagbasura sang City Council sa iyang proposed ordinance sa mga kabombo naton. All right, okay. So, diri lang anay ko top gel kay istoryahan kuman si Councilor Johnny Yang. Balikan ko lang karon statement ni Vice Mayor Ganson. Yes, Bombocham sa mga kabombo naton, balikan naton yung patag sa pagid klaro kung ano ang ginsugudan sang sining issue man sa mga street food vendors sa mga kabombo naton. Oho, pero nahambal mo na gid lang para tingob na lang. Anong ginhalinan gini anong rason nga gin regulate ni Councilor Johnny Yang nagduso sa for regulation sa mga ambulant vendor? Ano ganing plastada?
Actually, Mombocham, sa nga nagligad sa nga bulan sa nga April nga ni, nag-propose si Councilor Johnny Yang sa isa ko ordinansa nga nag-limit sang oras sang mga street food vendors. Aran title, bala Mombocham, basahaw na ton, an ordinance limiting the hours of sale of ambulance stores from 5 p.m. to 5 a.m. the following day within the city of Iloilo and prohibiting them to leave their stores and waste in all public spaces after their prescribed sale hours. Mombocham, kumbaga karoon na to, limiting the hours of sale. Kumbaga Mombocham na to regulate amo na ang isa sa mga nangin resulta man sa committee hearing ni Councilor Ganzon kay ang term na kaming gamit Mombocham. Gayuhom lang ko gani. Ambot kong naintindihan, madistinguish ni Councilor Janiyang kung anong butsilingon sang limit kag regulate. Sindihan niya na, kahit sindi siya. Amo man na gani Mombocham, mati ni mga pila kita ka mga sources man na istorya sa may Iloilo City Council nga kung tani posible kung nang amendment iming proposed ordinance ni Councilor Johnny Yang sandig sa mother or reason why nga ti iban na kakabili ng ilang karito kung tapos na nila balabaligya Mombocham nga ti isa sa mga nanging rason man ni Councilor Johnny Yang the reason why nga ti ging consult ni ini sa may special services division sa may Iloilo City Hall kag didto na balaan to kiban sa konsihal mami ara gali oras nga 5 p.m. to 5 a.m. may internal rule sa mga vendors kung tani isa may SSD nga ni Mombocham. Ara ang statement ni Councilor Johnny Yang. Yes, exactly. Niara kita Mombocham. Oh, sige, pabati tabalaliwat para nga ma-refresh ta kay kung kaysa hindi ko naman sindihan ang plastada sini kay ambota kung ano do nalat na nakuguro ni Councilor Johnny Yang be si mamatian ta be are yung unang interview sa kay Kagawad Johnny Yang sang ginaduso niya ni kung anong gidasan siya nang gagaling, kung anong premise, kung anong rason nga napinsaran niya nga i-regulate niya or i-limit yang pagbaligya sang mga vendors or sa mga ambulant vendors, ari siya? Sa aton pag-tanaw, observer, especially sa Molo, no, Plaza, kita ka damo ni dira sang ambulant vendors, no. So nag-coordinate man ta sa SSD, no, with regards sa ambulant vendors. Ang problema naton pagplastar sa iba natong vendors, ginabili nilang ilang karito. So, number one, daw kalaway tanawon sa aton nga mga turista, no, sa mga bisita. Number two, ang salakyan nga mag-park sa dalanon, hindi naka-park kaya ara na ang ambulant vendors naton. So isa man na nga suggestion sang SSD naton nga office nga ginasuportaran nila nga aton nga gina-propose ordinance with regard sa ambulant vendors. Gina-limit naton ang ila pagplaster from 5 o'clock sa hapon hasta 5 o'clock sa aga. So Kagawad ginalimit gidyang hambal mo Ayos Kagawad Johnny Yang man? Too old to be young? Or too young para iya sa City Council? Jel? Amo man na gani Mombocham sa bahay naton nga ti labot ginato ng bahay ni Councilor Johnny Yang agud makuha ang pagpaatag niya sini kay sang nagpatigayon sang committee hearing dito parang nabinagbinagan man sa mga konsehal nga hindi gali pag-limit diri ang gusto ni Councilor Johnny Yang kundi tani pag-regulate sang oras para sa mga vendors. Agud niya ti maplastar atong mga concerns man sang konsehal kag akong tani malabi bala sang maayo Mombocham apang ti ang nakabutang mismo may kopya kita diri sang proposed ordinance kung tani sang konsehal ang term gid niya nakabutang pag-limit Mombocham and medyo nagamuhan lang din kita so far kung pero amo lang punto ni Councilor Johnny Yang gusto niya kung tani i-regulate hatagan sa ngipon ining internal rules sang SSD nga natalana nga oras sa pagbaligya sa mga vendors diri sa syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report.
First of all, City Councilor Johnny Yang, sir, bakal ka diksyonaryo. Basahon mo, pangitaon mo dira, o rinig ani, i-google mo na lang ang definition sang regulation kag limitation or pag-regulate or pag-limit. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay gapanindugan kaya si Councilor Janiyang wala iya sang paglimit mo. Sinyati, sino man yabi nga tao gusto nga limitahan yang pagbaligya sang mga vendor? Manegosyo tawo, bulig na sa ila para sa pangabuyan nila, limitahan mo? Ti sino nagduso sina? Ikaw! Ti ang right term gali regulation? Mayara kuno sang layi, mayara sang guideline. Iyan niya statement yan take down notes ko lang diyo samtang nagawakal siya. Sa aton sino makabumbo, may guideline kuno internal ang SSD, may layi. Hindi na layi sira, kayang layi, law na iya. Diba? May guidelines ang SSD internal sa ila. Tikuti ginago? Ano klase guidelines nila nga ila lang? Ano klase guidelines na nga ila lang? Kag internal lang yan sa ila? Ti karon lang tawaba lang pagka-inutelo kay ila lang? Tigin sunod sa mga vendor kung may internal guidelines gidman? Nga dapat ang pagbaligya or ang ginapanugutan ng mga ambulant vendor nga magbaligya from 5 p.m. to 5 a.m.? Councilor Johnny Yang, sir, you should have known better. Kay negosyante ka. Sinong baligyaan mo kung wala sang manugbakal? Lamok? Raga-raga? Sirom-sirom? Tapos kay ginbasura sa City Council, mambaka nga ti whatever nga mga ideya dira ang mayo, i-adapta subong studyuhan tanay. In the first place, tani, gin-studyuhan mo anay, sir. Para hindi ikaw mangin laughing stock, hindi ikaw mangin karadlawan. Hindi mangin inhustisya ang boto sang butante nga pumuluyo sa syudad sang Iloilo nga binutang kanila bilang konsihal. Now, nagaklaro na sakon kung anong gusto ni Councilor Johnny Yang. Gusto niya kuno i-regulate kay kadamo naging iya sang ambulant vendor, nagailinaway na, nagadinisuganay na, nagapauna-una na, gusto niya iplastar. Then, amo kuntani na sir Pangitaan sila sang lugar nga kundiin dira lamang sila pwede makapwesto. Sa amo sini nga lugar, pahanugutan ang 15 ambulant vendor. Sa amo sini nga lugar, partikular nga lugar, another 15 ambulant vendor. Hindi sila maglapaw sa kurit, tululupong lang sila. Para nga makapark na kung sa mulo, dira, kung may area sa mulo, para nga makapark ang salakyan ni Councilor Johnny Yang, kung mga pise na sa plaza, butangan sang latid, kurit, pintahan, or whatsoever, nga dira lang kamo kutob. Hindi kamo maglapta. Amo kuntani sina. Kag Councilor Johnny Yang, maluoy kas kaugalingon mo, hindi na pagpakigbato nga wala ka naghambal nga may prohibition. Kay ara sa imo sini proposed ordinance documented ina black and white. Kung may mga salaman sa mga terminolohiya mo,
Tani, from your end, bilang city councilor, kagluyag iduso ining ordinansa, gindipinsahan mo kung tani inisang minatuod. Ginexplikar mo ini, naghatag ka sang mga nagakaigo sini nga facts. Gahambal ka lang kagina nga wala sang akig sa imo nga vendor, damo nagatek sa imo, damo nagaamo sini sa imo, damo nagaamo sina. Nagapangayo bulig. Mapati ko pero tunga-tunga lang. Nga man, tama lang na iya kahapos. Bumbok si Lugo, nga maghambal nga may nagatek sa akon nga vendor. Ang mga vendor wala nangakig. Nga ato nga tunga lang akon sini nga pagpati. I do agree with you sa paghambal mo nga wala sang may nagapangakig nga vendor sa imo. Wala gid man, kundi nagapangabay sila, nagaapilar sila, nga hindi mo pagdayunon ang imo sining ginaduso nga ordinansa kay kapirdihan gid lamang para sa ila. For the record, sa radyo wala nagapangakig. Kung amo niyang delivery, it's normal. Kay komentary na nimo. Basi kung hindi ka pagkinsindi sina, pangitaalan dira sa letter C, sang diksyonaryo, kung mayara ka, hindi ka, i-google na lang, Ang kapaslawan niya sang proposed ordinance mo, basol mo sa radyo? Ano ka, bingit? Ikon lang taon ta, you're too young for public service, sir. Naturalmente, may mga vendor nga magpalapit sa imo kang magpangayo sang bulig. Correct me if I'm wrong, kiti pinasalig mo man during sang campaign period eh. Ti subong ka nagapungko ka natin, kundi siyempre palapitan ka. Common sense. Sa aton sini nga matag palamati. So muna, kung ang gusto mo malanggali iya, kay tama na sila kadamo, nagadinaguso na sila, gadisuganay, pero why sila nagakos ang traffic? Personally, I can witness, so kung na-witness ko, kag makahambal ako ng mga ambulant vendor, mga responsable, kay sa tagsa sini nila kakariton, may ara sila dira iya sang kung hindi man plastic, basket. Nga kung tapos ka na kaon, ibalik mo sa ilang kinanaan mo. Bisan hindi mo panada sa ila binakal. Mamangkot ka, manong, migo, manang, miga, may halabuyan ka sang basura, itudlo ka na nila. Tikon ako si mo Councilor Johnny Yang, sir, dugay pa man ng 2025, hindi na ni sagad ka balik-balik para nga malimtan sang pumuluyo. Ina ko malimtan nila. Para nga may tsansa ka pa para sa imo sini kaduha nga termino. Kay kung hindi ka maka-move on sa siniiya nga proposed ordinance mo, sus Maria kagusip po. Lapit ka gid sa capital letter N. N kun I. Entonces, ay! Capital letter I for entonces and capital letter I for itip. Maitip ginang political career mo kag maitip or ma-entonces ginang political career mo, sir. Believe me. Personally, I have nothing against you, City Councilor Johnny Yang. Kabiga ining pagbulig sa imo. Kag pangita-ngita ka man dira bisang tawo nga makahutik sa imo sa kung anong maayo nga mga legislative agenda nga sarang sininimo maduso sandig sa kung ano nga komitiba ang imo sini nga ginapungkuan.
Pwede ka man mag-intervenir sa iban sini nga komitiba, just make it sure you have proper coordination sa chairman sang sinang komitiba. Kung may brilliant idea ka dira sa komitiba, abi nga ginauyatan ni Councilor Ganson, Councilor Duron, Councilor Sedfrey Cabaluna, kay kalyado mo man ina sila tanan. Kung mayara ka sa brilliant idea na, for example, abi kay Councilor Eli Istante nga komitiba, may duso ka, hagara si Councilor Istante. ELY. Mga pita to sa Mulo Plaza. Istoryahan ta ni Black. Kay Bla mo may napinsaran ko. Brilliant idea ni mo. Para sa imo sini nga committee chairmanship. Kasi makabulig-bulig ni planuan ta nga duwa. Di pwede man na guro, sir. Di ba? Ang gina-expectar sang pumuluyo sa aton siniya nga mga konsihal nga magplastar sa mga legislation in favor sa ila. Hindi in favor sa kon kay sino man nga hirudes dira nga interes. Okay man ina nga mahambal ikaw nga kay ang pagplastar kalaway. Ti plastar ta sang mayo. Pero kabalo ka, Councilor Janiyang, kung kay sino gini ni responsibilidad, iyan isang Special Services Division. Iyan ni Zela Hill. Galing kiti si Ma'am Zela Hill, amot kung diin nagakadto, nga kung katuan sa ngaton sinmakopda na mga reporters, agod iya interviewhon, pirmi lang sa kuno ka inspeksyon. Anong gina-inspect mo, ma'am? Kag nagahanga ako sa brilliant idea mo nga internal guidelines nga 5 p.m. to 5 a.m. Tipiruay nyo man gani gina-implementar. Bangod nga tibalaan nyo man mismo ang sitwasyon sa dalanon. Ngang oras ang baklanay, wala nagaumpisa las 5 sa hapon, tubtob, las 5 sa kaagahon. Ambot ko naga-inspeksyon man ang Special Services Division sa mga ambulant vendor naton. Ang Special Services Division balagi na tungdan gid man nilang ila sini nga trabaho or basi time in time out lang kamo dira o Brand New City Hall. Sa ma-recall ko, Bumbok Resilugo, pila na ka mga nagligad nga City Hall bit reporter, luwag hindi may naka-interview sa kay Ma'am Sila Helmo. Kay permi lang siya, kung kantuan na siya, permi lang sa inspeksyon. Kaya makon mo na, 15 anyos nga inspeksyon nanay. Perti day, no? Kanami lang, no? Kamu na bala? Sa aton sini mga kabombo, ang labing una nga i-konsiderar kung may mapinsaran abing aton sini nga mga konsihal, sa iya pala nga libel, tun-an niya anay, kung nakatipon na siya sa mga nagakaigo sini iya nga mga balasihan, konsulta niya sa committee chairman or kung iya man na committee ba, siya ang chairman, may co-chairman ka man dira, or ipamangkot mo sa mga kaupod mo sa konseho. No? Ini mo na ipagbuyan kay basi kung magdayos klats mo kay maintonses lang kag maigo sa walay pulos. Kag usik sa tsimpo,
nga mga ginaduso sining nga ordinansa. Lantawa bala banwao? Ano nagaklinabo sumong saton sining nga City Council man? Kundi ilinaway. Way tupa nga mga ginaduso nga mga legislation. My goodness. 1 minuto nakaligad sa tak ng alaw na. Sa aton sining nga panumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kaga impormasyon diri sa aton sining nga palatuntunan na bombuanay sa udto. I-check naton ang masobra 1,000 nga eskwelahan sa Western Visayas nag-shift sa alternative delivery mode bangod sa na-experiensyahan sining nga low pressure area kaga probinsya sa Iloilo kag Capiz mostly affected sa pagbaha diri sa Western Visayas. Lakip na diri karon balikan tas Bombo Angel ang payag ni Vice Mayor Jeffrey Ganson sa sining naglinabo to sa City Council. Magjutayan na to magbugrisana ito ang mga konsyalda. Inikiban pa nga mga balita balikan ta matapos sa bilang importante nga mga pahibalo. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 30 to May 6, 2023. Ang Mayo 5, amo ang first Friday sang bulan sa Mayo tuig 2023. Ginaagda ang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass sa among nga petsa sa Latolda mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Mayo 6, Sabado, one of Bacolod's best pop bands, ang Third Spin Band, is set to amaze you with their carefully selected songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical event, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Temperatura nagadalasan discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig kag likawan ang mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kon water refilling station sa lugar diin ka nagalagaw o kon nagabakasyon.
Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog,
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 15 minutos sa nakaligad sa takna siningalaw na. Balik din sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo.
Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon i-check naton si Bombo Lindsay Bade kay masobra 1,000 ka mga eskwelahan sa Western Visayas nag-shift sa alternative delivery mode bangod sa na-experiensyan sini nga low pressure area kag ang probinsya sa Iloilo kag subong man ang Capiz mostly affected sa pagbaha bangod sa diri sa Western Visayas bangod man sining pag-ulan-ulan ang piluti ganito ka ka Monfort Bridge to na anod may balita man kita with the Bombo Jomar later on diri sa aton sining pagpangalagad check tanay si Bombo Lindsay Bade. Bombo Lin sa report please come in. Naglabot Bobo Cham sa 1,374 ang mga eskwelahan di sa may bahin sa Western Visayas ang apektado subong sa low pressure area or ang nagkansela sa ilang mga tagsa ka mga klase or nagsuspend sa ilang mga klase subong nga adlaw Bobo Cham. Pero sunod diri kay Mr. Hernani Esculiar ang spokesperson sa Department of Education Region 6 hindi buot sa linggo nga gin-suspend ang klase or gin-cancel ang klase Bobo Cham wala na gid sang obrahon ang ining mga estudyante bangod base man gani sa Department Order 37 series of 2022 sang Department of Education tanan nga mga nagkansela o tanan nga mga ginpang suspend nga mga klase dapat nga maghimo sang adjustment sa learning delivery Bobo Cham. So kinahanglan nga may ara diri sila sang ining pag-alternate sang ilaya tagsa ka mga klase Bobo Cham which is mag-shift sila sa modular learning. Dapat nga may ara sila sang pagasabtan nga modules subong nga adlaw or dapat nga may ginhatag abing ilang nga maestra nga module subong nga adlaw Bobo Cham kay isa nasiling ko na wala sang suspension nga tiway sila sa obrahon so shift sila anay sa alternative delivery mode. So sa bahin sa Western Visayas, ang Negros Occidental Bombo Cham, pulo diri ka mga banwa sa ila ang kung sa diin apektado sa low pressure area kagabi nagbaha-baha abi dito sa ilang lugar kag ang mga eskwelahan nga nag-announce na wala sila sang klase subong nga adlaw 266 ang sa may Cadiz 69 sa Capiz 191, sa Iloilo City 66 ka mga eskwelahan, sa Iloilo Province 485, sa Silay City 39, sa Pasig City 44, Victoria City 24, kag Himamaylan City 54 ka mga eskwelahan. Gindugang diri subong na gid lamang alas 12 ang udto Bombo Cham sa may probinsya sang Antique, 39 ka mga eskwelahan ang sa bahin sang Tobias Fournier ang gin-suspend 26 sa San Jose, 20 sa Anenii, 26 man sa Hamtik, kag sa Capiz nagdugang diri sa may Sigma 24 kag maayon isa. So sa 100% Bombo Cham sa mga eskwelahan sa may bahin sa Western Visayas. So ang mga public schools diri kabubusan nga 4,048 kag 1,374 ang nagtigayon or nagpatigayon sang alternative delivery mode or nag-shift sa alternative delivery mode which is equivalent sa 33.94% of 100% ng mga public schools diri sa aton sa may probinsya sang Iloilo. So sunod diri kay kay Hernani Esculiar na hindi buot sa lingon nga may suspension wala na sang klase. So may ara gid dapat every suspension, every cancellation sa eskwelahan shift gid dapat ang tagsa ka mga eskwelahan sang alternative delivery mode Bombo Cham para nga hindi bala or wala sang lesson nga ma-miss ang mga estudyante bisan pa nga tinaga ulan-ulan. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Mr. Hernani Esculiar, ang spokesperson sa Department of Education Region 6. Yes, ma'am. May na-record kita, no? As of 9 o'clock AM kaina, no? May mga divisions kita diri nga nag-report na kung sa dinong ilan sa mga respective LGUs ang nag-declare sang suspension of classes. But kita sa Department of Education with a mandate from our Vice President and Deputy Secretary nga wala sa sang suspension but rather we shift to the alternative delivery mode of learning kag isa na dira isang modular distance learning. So sa Negros Occidental meron kita sang 266 schools, sa Cadiz 69, sa Schools Division of Capiz 191, sa Schools Division of Iloilo City 66,
Sa Schools Division of Iloilo, 485. Sa Schools Division of Silay City, 39. Sa Schools Division of Pasig City, 44. Sa Schools Division of Victoria City, 24. Kag sa Schools Division of Himamaylan City, 54 schools ang nag-shift no, sa alternative delivery mode because of the low pressure area and the heavy rainfall nga nabatsagan no, sa ila sining mga areas. And it was all made no, sa declaration sa ila sining mga respective local government units. Okay, magsaling kita, Sir Hernani, sang alternative delivery mode. Buot sa lingon, hindi siya canceled nga wala gid ubrahon abi ng mga estudyante kag bangod nga tiwaay klase. So iniya may ubrahon sila which is ang ilang nga modules. Yes, kay based no sa DepEd Order number 37 series of 2022 hambal dara no nga in the event of canceled or suspended classes, modular distance learning, performance task, projects or make-up classes shall be implemented to ensure that learning competencies and objectives are still met. Kaya we know no nga every time mayara kita sang day nga ma-miss ang atong nga kabataan sa sulod sa eskwelahan, mayara kita sang learning loss sa katabo kay during the COVID-19 pandemic, dako no ang nangin learning loss naton that time. So we really have to make a way nga mabuhin-buhinan ina no or mahagan-hagan inang learning loss naton. So instead of ang aton kabataan wala sa minobra sila sa mga balay, mayara sila no sang mga modular distance or modules or performances or anything nga ginahatag sa ila sa mga schools kag sa ila sa mga teachers to make sure no nga sige ang ila nga pagtuon sa ila sa mga puloy-an. Okay, so buot sa lingon ang ining mga nag-declare sang suspension and cancellation sa ilang mga klase ang mga local chief executives. Buot sa lingon amo ni dapat ang ilang obrahon modules ang ihatag sa mga kabataan. Kay ang aton sini nga mga teachers, they are all equipped naman no, they are ready. So yara na siya no sa aton sini nga mga teachers kag mga school heads kung paano nila i-implement no ang alternative delivery mode. Kita no we reiterate lang gid no nga wala sang suspension of classes but rather shifting to the EDM. So yara na siya no sa ginatag natong ina siya sa aton sini nga mga division offices and schools on how they will implement no the EDM sa ila sa mga eskwelahan. Kiti hindi man naton mahambal nung ang isa ka school whatever isang situation niya is it's also the same with the other schools. So lain-lain ang situation sa kada school. So kada schools ang mayara man sang iyang pamaagi no on how to deliver the ADM. Okay. Ang sa mga teachers naman abi, Sir Hernani, ginpabalik pa sila sa eskwelahan or why naman nangin mandatory nga dapat mabalik gid sila subong adlaw sa mga eskwelahan nila? Ga-coordinate na sila sa mga school heads kag ang school heads sa division. So nayara na siya no sa level sa aton sa mga divisions. But what we emphasize lang diri is nga dapat no ang aton kabataan sige ang ilang mga pagtuon despite nga mayara sang declared sininong suspension ng LGUs. That's why nga may shift kita sa EDM. Kaya suspend naman sa mga LGUs or isang kwan mo ang aton sa mga classes, in-person classes to that extent. Okay. Mambulins? Nabatian Bombo Chams si Mr. Hernani Espoliar, ang spokesperson sa Department of Education Region 6. Magluwas na pakigangutan man naton ang Office of Civil Defense 6 kung sa diin, gipahayag diri ni Ms. Cindy Ferrer, ang spokesperson sa Office of Civil Defense Region 6, nga ang tuman nga naapektuhan diri no sa may bahin sa Western Visayas bangod sa sining pagbaha-baha kag landslide ambuya ang probinsya sang Capiz kag probinsya sang Iloilo, Bombo Cham. Sa may probinsya sang Capiz, 36 ka mga barangay ang ginabaha, ginalantaw dari nga tugtog subong way pa yan nag-subside no ang tubig baha dito sa ila kay tiway pa man nakabaton sa report ang Office of Civil Defense halin man abi dito sa ila sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung nag-subside na gidman ang tubig. Sa bahin no sang probinsya sang Iloilo man may monitoring man nga ginahimo ang Office of Civil Defense halin man abi sa tagsa ka mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga kabanwahanan diri sa aton sa probinsya sang Iloilo kag may mga landslide ban nga na-record ang Office of Civil Defense sa Banwa sang Bingawan kag Banwaya sang Kalinog, Iloilo, Bombo Cham. Sa subong
ang baton pa lang dari nga data sa Office of Civil Defense na affected population ang yara sa coverage sa Capiz, Carnegros, which is 79 families ang apektado, 65 ka mga pamilya sa Capiz, kag 14 naman sa Negros Occidental. Ang ginahulat diri sa buong sa Office of Civil Defense ang halin man nga data diri sa aton sa probinsya sa Iloilo. Pero ang ginahatagan diri nila subong sang focus Bombot Sam amo ang sa syudad sang Pasig bangod nga madamo-damo nga mga evacuees ang ginpang evacuate sa ilatag sa mga panimalay kagabi bangod nga mataas ang tubig baha. Pero sa isubong way pa man maka-update ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office or City Disaster Risk Reduction and Management Office dito sa May Pasig City kung nakabalik na ginmadbala ang ining mga evacuees kasi mainit naman subong ang panahon. Ang sabahin naman sa mga food packs or food items, Bombot Sam, natigayo na inino ng mahatag sa Department of Social Welfare and Development sa tagsaman ka mga affected nga mga lugar diri sa aton sa Western Visayas. So naglabot diri Bombot Sam sa 32,043 ka mga food items or groceries ang natigayon nga mahatag nga assistance sa bahin sa Department of Social Welfare and Development. Iniyagin provide ini siya sa may probinsya sa Iloilo. Sa mga taytay naman kagalagyan sa Capiz mga mga dalan nga hindi pa passable 5 kag duhaman ka taytay. Sa Iloilo we have 6 ka mga dalan nga hindi pa malabayan kag wala sang taytay nga na-record diri Bombot Sam. Pero pag ginahulat pa kay base ni ara naman sa update subong nga hapon ang Office of Civil Defense kay padayon na pagsulod sa sining mga reports alin sa tagsa ka mga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Yari bala ating pamatian ang pagpahayag ni Cindy Ferrer ang spokesperson sa Office of Civil Defense Region 6. Yes, so far kadamo sang aton nga mga munisipyo ang nag-declare sa subong nga aga sang ilang suspension of classes especially sa may probinsya sang Iloilo. So far 20 ka mga munisipyo ang nag-declare sang suspension of classes tungod sang mga pagbaha sa ilang lugar. And so far may araman kitang flooded areas dito sa may bahin sang Capiz. So far dito 36 ka mga barangay and as of 5 a.m. kagina wala pa hindi naka-subside ang tubig and they are yet to submit report or update naman kung nag-subside na hindi naka-experience na kita sa subong sang medyo mainit nga tiyempo or may silak na sang adlaw. Okay. Pero sa province of Iloilo, Ma'am Cindy, may pila pa ka mga banwa or barangay ang may ara sa gyapon, lubog sa gyapon sa tubig baha. So far sa may probinsya sang Iloilo, ang aton nga na-monitor kahapon yung may pagbaha dito sa may bahin sang Lambunaw. May ara man kita nga mga soil erosion o landslide incident sa bahin sang Bingawan, Kalinog. But man ini sila possible man to all types of vehicles. So far wala man kita sang munisipyo na reported ng lubog gihapon sa pagbaha dito sa may central nga portion sang probinsya sang Iloilo. Okay. Kung naton ma'am, total abi no tanan-tanan sa kabilugan sa region, mga pilang affected nga families due to this LPA? Yeah, so far sa aton nga bag-o lamang gid na send nga report or na-receive na report halin sa may DSWD natin bilang Vice Chair for response ang ating affected population sa subong ini coverage niya pa lang is sa probinsya sang Capiz ug Negros Occidental naglabot na ini sa 79 ka mga pamilya, 65 sini sa bahin sang Capiz, 14 sa Negros Occidental. And composed ini sila sang 79 families for the whole region, particularly Capiz and Negros Occidental, composed of 288 ka mga individual. But ang aton sining breakdown for Capiz is 16 families composed of 65 families composed of 236 individuals, Negros Occidental 14 families composed of 52 ka mga individuals.
Ang subong nga adlaw, may reports pa kamo nga na-receive nga may ara pa sa mga banwa diri lang sa province sabi ma'am nga may ara pa sang banwa nga may ginpang evacuate abi sa ila to or hindi pa mabalikan ang ilang nga lugar since nga way pa nag-subside ang tubig. So far ang aton subong area of focus siguro sa probinsya ng Iloilo amo ang Pasig City kay didto gid may mataas na tubig kahapon kag based sa ilang nga report gin-submit sa subong nga aga naglabot na dito sa sobra 1,000 ang pamilya nga gin-evacuate nila. But wala pa ini sila naka-update liwat sa amon kung nakabalik na ini sila sa ilang mga panumalay. Hopefully nakabalik na sila kay medyo maayo na gid man gawa subok ang syempo wala na kita nakabatsyag sang pag-ulan. Okay. Ang Department of Social Welfare and Development ma'am nakatigayo naman nga panagtag sang ilang nga mga relief operations. Yes, so far dito sa may Pasig City naka-distribute na sang food items ang local government unit and the DSWD also augmented their family food packs. Sa Lambunaw naka-distribute man kahapon ang LGU amounting to 32,000 worth of food items and ang DSWD man ang nag-augment man dito sang family food packs para sa ila. Okay. So kung kung sumahon naton tanan sa Western Visayas ma'am, ano gid ang pinaka mostly affected nga province diri sa aton? Based sa aton nga report no ang probinsya sang Capiz kag probinsya sang Iloilo ang aton nga madamo nga reported flooding. Medyo gamay lang sa bahin sa Negros Occidental. But ang probinsya sang Iloilo especially Pasig. Okay, sige. Si Vincent Ferrer ang spokesperson sa Office of Civil Defense Region 6. As of now, nagahulat kita darino sa data man sa bahin sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa bahin kay Dr. Jerry Biona Bombocham. Liyog na lang ko palambot kay damo nga pamangkot Bombolins pala kon magyan ako no ang Dueñas Bridge. Sige. Bombolins kay Dr. Jerry. Sige, Bombocham. Mula tulaton ta na karon kay timahatag man siya sa aton sang update. Subong upod man ang gobernador sang probinsya sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang follow-up report. Grabe ang gulpiada lang nga pagsaka sang tubig mo, sang tubig baha sa aton sini nga mga kabumbo. Isa man sa mga labing apektado ang Iloilo kag Capiz. Ang Iloilo gid sa mga kabanuanan diri sa Central Park. Sa aton sinimatag palamati but may laman nga mga balita ini banwa kay so far wa isang may na-record ring ginbawian sang kabayo kon casualty pero damo lang sang na stranded bangod man sang pagbaha subong man pagluntad sang landslide. We'll be having the latest report karon from the Provincial Risk Reduction and Management Disaster Risk Reduction and Management Office with Dr. Jerry Biona and of course with the Governor Arthur Toto Defensor Jr. Speaking sang tubig, may nadumduman ako. Speaking sang pagbaha, may nadumduman ako partis tubig. Pero dahil lang yun, istoryanta na bala. No? Pero sa sinimatinion, lawagon tanay ang winner. Ginauyatan ko na ang pangalan sa sini nga mga ginotlo. Makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Manaw Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ginauyatan na nato ng pangalan sang winner karon para sa aton sining daily draw sa 1-2 or Buena Mano Salvo Part 17 promo second the daily draw winner. Subong iyang adlaw sa aton sining mga kabombo. Winner ta magagikan sa barangay Dungon C, Mandurriao, Dungon C, Mandurriao. Stentaan nyo siya sining proof of purchase Silver Swan Soy Sauce. Congratulations Celso Hamili. Celso Hamili sa barangay Dungon C, Mandurriao. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 34 minutos sa kaligad sa takna nga launa. By 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sining premyo. Nagahulat na ang guaranteed prize nga 500 pesos ka cash plus ang transistor radio nga may LED light, flashlight
pwede sa kuryente, pwede man sa battery. May yara pa sang sticker sang Bombo Radio, limited edition lamang ini. Kag ang pinakakampiyon nga feature sini, amo iya ining transistor radio, wala na lansang ukon, wala naka-fix dial sa isa lamang ka istasyonan. Wala niya ginlansang sa istasyon sang RMN, Action Radio, Super Radio, ukon anuman nga FM station. Hilway ikaw iya nga makapamati isang naluyagan nimo nga sunata, ukon mga balita. Sa ton sino makabombo. Pero Celso Hamili, sir, sa pag-claim ni mo sang imo sini nga premyo nga 500 pesos kag transistor radio nga wala naka-fix dial, kung may dala ikaw iya nga radio nga naka-fix dial, ginkapon, ginlansang abi iya, ginalambrihan nga hindi na makaulag-ulag sa RMN, sa Aksyon, sa Super Radio o kung ano man nga FM station, dal adri kay ipa-check naton sa aton sini makopdan andri mga technicians kag kung mapiho ina nga fix dial ginman na andar sa isa lamang ka istasyonan makuha niya, may another 500 pesos ikaw on top sa imo sini nga 500 pesos nga guaranteed price. Sa pangkabilugan makabaton ka sang 1,000 ka pesos kag transistor radio nga wala naka-fix dial, may flashlight LED light, may pwede sa kuryente, pwede sa battery, limited edition, may sticker pa sa Bombo Radio. Gani, Celso Hamili, sir, ano pang ginaulat mo? Hindi na pagulat ang 24 oras, kuhaan na diri o kung i-claim na ang imo sini nga premyo. Kag subong man gina-remind ginaton si Ma'am Remedios sa Ednalaga sang Veterans Village City proper. Ma'am Remedios Ednalaga or Ednalaga, Ma'am Remedios Ednalaga, gina-remind ikaw no? Sa aton sini mga kabombo, rama lang sa Veterans Village dira ang iya sini nga proof of purchase sa Silver Swan so isos man Ma'am Edna, nagaulat na diri sa imo ang imo man sini iya nga premyo. Speaking sang tubig mga kabombo, amo ni ang isaman sa mga makabig naton nga masubo nga kamatuoran diri iya sa bahin karon sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Kun lang taon nato na banwa, hindi man gani tuman kamunog gid ang ulan kagapon, pero malawig lang ang pagtupa sang ulan. Ang sitwasyon naton kagapon sa aton sini nga mga kabombo, madasig lang pagtaas sa nga tubig baha. Tinagasulubra ang tubig. Tapos kita iya diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo daw mapatay na kita sa kauhaw. Kita iya nga mga konsumidor sang Metro Pacific Iloilo Waters ang ginapapulaw para lamang nga makaangkon sang potable water. Tiki ang rason sa Metro Pacific. Sa aton sila mga kabombo, naguntat sila sang operation, para kung hindi ko na mag-overheat tong isa ka generator during the time nga luntad ang panay-wide blackout sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nagpadayon iya sa pag-operate sa aton sini matag panamati. Apisar nga nagastuhan iya sa gatong sa pila ka oras sini iya nga pagluntad sang panay-wide blackout, pero sa gyapon sa kun ano iyang ginkasugtan nga panukot per cubic meters nagapabilin sina dira iya sa gyapon. During the time sang bagyo Agaton, nga kung sa diin nalapawan sang tubig baha ang intake sa aton sini nga mga kasimanwa, ti paghupas ang bagyo Agaton to, sus Maria kagusip po nga lao, puwerte nga lao, nga ko nang kilala ko pa lao. Ang ginbilin sang bagyo Agaton sa aton sini nga mga kabombo. Pero naguntat bala sa operation ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated? Wala. Ginpangitaan iya sang pamaagi, apisar nga ti nadugangan ang expenses. Pero sa gihapon sa aton sini mga kabombo, nagpadayon sa pagserbisyo sa pumuluyo sa aton sini karon iya mga kabombo. Now, we have this low pressure area, nag-ulan-ulan, nagabaha naman sa aton sini mga kabombo, but previously ang surface water, ang aton sin masuba, ang Alao River,
No? Ang sitwasyon dito yan sa may planta sa aton sini mga kabombo, bangod man nga sa tuman kainit, mas mataas iya ang baba sang intake sang sa surface o riverbed. No? Ti kinahanglan pa magamit sang motor agod i-pump out niya pakadto sa intake ang tubig, tapos may another auxiliary pump nga pump out naman sang tubig padulong iya sa another process para nga makaproduce sang potable water. But sang kagapon nga adlaw, ang pagsaka sang tubig sa aton sini mga kabombo, sang tubig baha, tama kadasig. Oh? Sa aton sini mga kabombo, previously kita nyo na mga bomba na auxiliary pump na. Oh? Dan, kita nyo na, araang ang may nakasircle nga pula abo ng mga auxiliary pumps, 5 na bilog. Ang baba sang intake, araong na may naka-square, yellow, tapos amo na siya ang surface water na o riverbed sa aton sini nga mga kabombo. Ti isa gulpiada nga pagsaka sang tubig sa aton sini mga kabombo sitwasyon subong mo na nao. Dito sa plantaw nan. Tagalumapaw na yang tubig sa aton sini mga kabombo. Ti kon hindi sincero ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa paghatag abisang continuous uninterrupted service sa aton sinimatag palamati, kung wala sang tawo dira nga nagabantay iya 24 hours, tiyang mga auxiliary pumps kaniguro Bomboomel, dito na niguro sa may ang iban sini kung hindi klapoto sa Islaygantes to, Islaygantes, layo. Ari na guro din sa Gimaras. Sa Gimaras na ni pamuluton. Sa aton sinimatag kabumbo. Pero may ara sang tawo 24 hours nga nagabantay dira para mapasigurado nga continuous gani, uninterrupted gani ang serbisyo sa aton sini nga mga kabumbo. Hatagan ko pagi kamo sa example nga nagaplang lapaw ka nagasulubra ang tubig. Kilid sang ungkap na Uber na. Nantuwab la kay kagabi kasarangan tubtob mabalod mo. Ang sitwasyon dito, may mga estudyante gani nga padala sang mensahe sa ila sini ginikanan nga mapa dali lang kita basi magabihan ko bla kay ti mabalod or kasarangan tubtob mabalod pa ni sitwasyon o mabalod kay kasarangan tubtob mabalod pa ni sitwasyon sa may ungkap lang Uber. Diya bakon mo sinagap lang nubra tubig ta. Speaking sa pagplanubra sa tubig, pag saka abisang tubig or pag tubig baha, tilang tawab lang karon, Bomboomel, sitwasyon, balik to lang sa may planta, lubog ang tubig, grabe ang turbidity, sini. Tanan-tanan, dira iya mga tubig to halin sa, kung din man to sa iban nga probinsya, kung sa diin man ang sugpo yun, tanan-tanan, dalasa mo na hindi lang ya kay, ano ganing tawag na sa mga dos raet na nagaupod na Bomboomel? Ang rurok. Hindi lang ya rurok, masugata mo na. Tanan-tanan ng ko arada sa aton sini nga mga kabumbo. Pero, sige way naguntat, padayon nga nag-operate ang planta sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Kung madumduman nyo pa sadto sa aton sini mga kabumbo, gin-question man kag namultahan gani bangod sa turbidity ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Ang Metro Pacific Iloilo Waters, ila sini nga bulk water supplier na sa Santa Barbara, naguntat to sa nagpatigayon sila gali, nagresulta sa pagpatigayon sa water rationing kay grabe kunong turbidity nila. Nisla kunong kwanta. Ang source ang Metro Pacific, isa sa mga bulk water supplier nila kag sang Flow Water, isa malang sa aton sini nga mga kabumbo.
Ti kun lang taon naton sa aton sini nga mga tagpalamati kun wala abi nagaulikid ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nga mayara sa nga continuous kag uninterrupted sini nga serbisyo sa pumuluyo, ti mas barato iya bumbuumil mo nga magbayad siya si Flow Water abisang multa sang sa i-treat niya ang tuman kalubog nga tubig, tugas ang tubig baha para mangin potable water times 2 ang inputs nga ginagamit sina diri sa aton sini nga mga kabumbo. Kag wala lamang siniya nagauntat dira kay from time to time ginatsekyar kon nagtaas ba or mayara sa paghulag sa turbidity, ginacheck kon mayara sa smell, may odor, kon lain ang iya sini nga damil, ginacheck na to sang mga chemist sa planta sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ganiti wala na iniya parte sa income or profit. Kung income lang ginalagas ni Flow Water, ti sana siling tagani barato ya ang balayran mo kung mamulta ka na lang sa magtit ikaw sang potable water, no? Para iya nga makasupply ikaw sa konsumidor sa pumuluyo sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Isa pagid ka pamangkot banwa. Nga ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated maka-operate sa gyapon under this situation. How come iyang Metro Pacific Iloilo Waters hindi? Amo nang dako sini nga mga palamangkutanon. Ti subong kay nagbaha, nalapawan naman ang intake dira sang planta sa Flow Water, subside ang tubig. Sus, pila naman ayan ka tinulada sinisang layon, no? Ang magakapol dira sa intake. Ti another naman inabanwa, no? Nga input or another expenses naman kay pangkakahon mo naman ato ang mga rurok, ang mga lao, ang mga lutak. Sa aton sini magkabumbo, para nga hindi upod sa tubig iya nga ginabasyada dito iya sa pila pa ka proseso agud nga mangin potable water ina siya. Sa aton sini matag palamati. Ti kon nabudlayan ang Metro Pacific Iloilo Water sa Metro Iloilo Water District sa aton sini matag palamati bangod man sang ila sini iya nga perfect partnership sang Metro Pacific Iloilo Waters kag Metro Iloilo Water District sa aton sini karon iya makabumbo. Ti may 10 million liters magani nga available. Si Flow Water nga sarang iyang ma-supply as potable water. Ti pero way ginabaton sa Metro Pacific Iloilo Waters. Sa aton sini makabumbo, ang resulta papulawon niya ang konsumidor, no? Para lamang iya makaangkon sa potable water, ti inhustisya ina. Kag makabig naton ina, hindi lang ina iya banwa, economic sabotage, kundi crime against humanity ina. Ti ko nang kilala ko pag siya, ti crime against humanity, bumbutsam niya ang pamatbat sina, ngay sina, bitayon suli. Ti sinuayhan sa aton sini nga mga kabumbo, ang mayara sang utok-utok sining pag-untat sang operation, amo sinamusad to, no? Sa aton sini makabumbo. Mangkuton tadabi kamusta da Sinday Rasputin na be? Dira sa bahin karon sang Metro Pacific Iloilo Waters kag Metro Iloilo Water District sa aton sini makabumbo. Pero isa pa gid sa nakakuha sa akon sining atensyon kay di bala may board of directors nisla. Ti under the leadership of Rebecca Maravilla kag iban pa nga mga members nila sa board of directors katulad ng ilamang abi ni Mr. Felicito Chu to name a few sa aton sini mga kabumbo, ti kada semana gamitin mga kamuda mga board of directors. Di ba? Ti why nyo gid matalupangdan nga tuman na gid iya ka
lawlaw ang serbisyo sang perfect partnership sang Metro Pacific Iloilo Waters kag Metro Iloilo Water District sa aton sini makabumbo. Kag kung maghambal man kamo nga tiga pamirdi na kuno, paano magpamirdi nga gandar gripo nyo galing hangin gagwa? Wala man pigado man ang serbisyo, lawlaw man ang serbisyo, pero sige iya ang panukot. Wala na may gatubod sa tubig asa gripo, sige lang libot sang mitroan, tapos sige bayad sang konsumidor, perdi pa. Do, hindi na mapatihan, magamusin na iyang istorya sa aton sini nga mga kabumbo. Anong butsilingon sa nga sini nga mga plastada sinadraway, ganyan sa may ginahimo ang Board of Directors? Ano kasubong ginatolerar sini iya ang mga kasubong sini nga nagaklinabo ang kapigaw kalawlaw sang serbisyo sang Metro Pacific Iloilo Waters kag Metro Iloilo Water District sa aton sini mga kabumbo? I'm just wondering, pila ayhan ang rason, no? Sa aton sini nga mga kabumbo? Damo ang nagapamangkot, pariyo malang source ang tubig sa Metro Pacific kag sa flow water. No? Tinga naguntat sila no? Sa pag-operate sa aton sini mga kabumbo, tido kasubong inimanwa at hag iya nga ihimplo nga do ginababoy sang Metro Pacific, sang Metro Iloilo Water District, nili di Rasputin, no? Kag ang patal pagid sining istorya, base madalahig pang Board of Directors, bangod nga duway man sila sang ginahimo dirang akto sa kasubong siniya nga hitabo. 51 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik balikan ta si Bombo Jomar Villa, ang isa ka pilote sa Monfort Bridge ginanod kuno sa tubig bahao. Inikigiban pa nga mga balita pero balikan ta matapos ang pinaka importante nga mga panumdumon. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sa skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sa skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sa skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sa skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agod nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagana lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang Balik sa bombohanay sa udto din ginanod ang isa ka pilote sa Monfort Bridge. Sa aton sini nga mga kabumbo, i-check ta si Bombo Jomar Villabla. Jom, sa report, please kamin. Ginapatihan nga naanod ang pilote sa sining ginakayo karon nga Monfort Bridge sa may Banuasang Dumangas, bubot sa may Dingle,
matapos ang ining pag-iko no sa sining dako nga accurate sa tubig baha bungod sa sining sige-sige yang pagbubo sang ulan diri sa subong matinion. Tigin pakingutan nato dire si punong barangay Edgar Andora nga tisakop pa ini sang barangay poblasyon sa may nasambit nga banwa. Suno sa natungdan siguro mga duha na ni kabulan nga ongoing ni nga project nila nga pagpahamtang sa sining mga pilote sa may nasambit nga area. Estimated rin ni Kap do mga pulo ni ka pilote ang nakita iya nga gin pang lubong pero ang iba diri bubot sa buhay pagid masalo pay dalom. Kay ang ining pilote amo ni sa ma-survey bala nga ti magpapag-on sa sining harigid o sa sining taytay. Kay gin guba maning taytay mo gin anod sa baha tiabo na nga gin himuan subuong sang haligi agod nga ito kuron liwat. Unfortunately tiabo na natabo bangod sa ulan ginalantaw nga ginanod pero hindi pa gid ni mahambal ni Kap nga totalikid kay ang sitwasyon subong sa tubig bumusang plabot sa beam sang taytay kay base diri sa ila sila nga pag-observe kahapon sang gabi ang tubig sang tubig baha ado mga 3 meters pa ni ang kalayon sa may beam pero sa bumaga labot ng beam no. It means nga naggalapaw na no, nagdugang 3 meters sa katason sang tubig baha amo nang ako na tawon diri nga naggalapot na sa beam kag ang ining taytay nga ginhimo nila temporaryo nga ginagyan sa mga pumuloyo ang nalapawan man sang tubig diri bubot samti ang sentimento to sa pilak mong pumuloyo nga kung tani ang ginpadasig-dasig no ang pagpamtang sining pilote nga gin-fix na lang pero at least nga kung magdalom ang tubig so hindi ya hindi ya madala abi no sa sining Baskogya nga pag daludo karon sa tubig sa may nasambit ya nga lugar Buchamp. Ang ginakabalakan pagidiri man sa barangay official kay ang ining taytay amo rin siya ang ginagyan sa pila ka barangay dito sa Pihak no. Bisil kani sa pagpungsisa ni Kapti masubra ni mga 5 ka barangay Buchamp ang nagaagi sa lugar pati bangod sa sining pagdaludo pagbaha. Way na sang makalabay bangod nga ginlatawan na ang ining taytay nga ginagyan nila temporaryo sa may nasabit nga lugar. Si punong barangay Edgar Andora sa agbapakigangutan diri sa Bombo Radio. So kahapon, 7:30, nag-text si Father, ang tinaw ni Father nga ang tubig sa Kalinog gamat kataas. So gin-trace ko butang ko sa Facebook nga ang magprepare sila mag-alert, paabot ko past 8, ang tubig mga 3 meters pa ang nubuon sinao. Okay. So mga past 1 kami nagalin, kay nakatop kami sa dam, kag sa Mananiw, landaw namon ang katason sa tubig, may mga evacuees man to sa likuan. So pagbalik ko sa aga before 6, ang tubig amo na kataas. Taas na? Oo, amo na. So ano na halos malabot na tong beam mo? Beam ka taytay, no? Oo. Pero subside siya, pero mahinay. Kaya ang pilote hindi mabalaan, kunara pa so mabalaan naton, pagubas ang tubig, kunara pa o wala na. So may mga pilote na lubong ng nagali? Oo, diri nga area, bali sa sa imo na ligi? Oo, supposed to be. Pila ka pilote ito? Ambot lang way ako do mga 6 or 8 or polo. Hindi lang ko sure kung pila. Pero may ara na sila ng pinamutang. Hindi naton makita unless hindi mag-subside ang tubig. Bali sa naging lubong itong pilote? Yung mga 2 months ago, pag-umpisa nila ubras ang tulay. So bali naging na lubong na sa dalom? Nalubong na, pero mabalaan nato na hindi makita. So hindi nato mabalaan kung hindi maguna sa tubig. Kung nakatindog pa. Pero I mean bala katunga sang pilote ang nalubong na or way pa? Yung mga 11 feet. Kaya ang balsang iban, pag hindi malubong, ginautod lang. Kaya man ako kita nga nautod. Pero amo na may mga video sila dito kagina may pagkita sa akon ay tigati man ang obra nila mo. Okay, so balaan na ko magubas na Oo, balaan ni kon may pilote pa nang katindog. Ay diri sila nagimo sang alagyan mo, ay diri ang amon nga lantay. Na amo na. So diri sila ang ginimo tay to. Oo.
Oo, ang pilote na yaka para na sa Taytay nga Sa tukudunan Taytay din. nini, oo, muna, Sa oo. amin nga Taytay gid. Oo. Pero sa gamay to ay to yaman no. Uway. Oo. Di subong ang mga pumuloy di kitabok libot gid sila. Oo, libot gid ni man sila katabok kay sa Sinibaan kabahaman. Oo. Diri sa may Mananio kabahaman. So standby lang anay. Tubal ligat. So amo nang pero may mga permission nga daw sa container ba do mga simento pag idong unod Siguro ay man ako kabalo ara do sulod araw. Oo. Yan ilang ginobrada ang mga pilote ara daw din tabunan to sa tubig as of now. Mga tamburong nila kag ang mga beam. Oo. Halin sa dalom sa Salog Cup, ano ko dalom? Diri ang tubig estimated mo? Bilang metros? May 10 or 15, wala lang po ka. Titas taas yun, no? Mataas yung mataas na mo. Si Apurong Barangay Andorra, adre bobutsam kay abutong pagpulpangkot ato may mga container ban pa may mga container ban patog Salom ngati may mga unod tatlo semento sus nga gin na pa 1 month sang tubig ara da kita onda color blue nga container amo nang pagpati to sa mga bumuloyo kay ti kahapon lang drapa mo gid pang dalada may mga equipment para sa Salom kag iba to nga mga tamburo ang puti amo to di ba sigurado kun bala na pangkuha to kigintang lapawan na sa tubig baha gin check naman dere ang latest karon nga sitwasyon sa Moroboro Dam sabay na sabit nga banwa ulunhan na ni sang Mount Portrait siguro do mga 5 kilometers ni away saka babaw tigin sik tato kun ano kadalumon sang tubig subong ara na sa 25.10 meter ang katason sa tubig halin sa may riverbed bubutsam bistro gani sa monitoring nila kagabi ara ni sa 26 meters it means nga may pagnubo kabos isak metros no ang ginubo sini amo na gani ang baldres ang isa man ka nagabantay to no si Sir Binancio Basco amo na siyang nagabantay sa lugar sa Baydam suno sa iyati tama kahinay ang pagnubo sa tubig bubutsam amo na ginakabalakan niya kay basikon mag-ulan pagidla kag magdugang pagid ang ining volume no sang tubig kay tikon kita maglantaw ang sunod sa iya 25.10 makabig na ning ara sa critical level kay ang normal diri nga level 25 panaog bubutsam by the way Bombo Jomar ang Ulian Bridge bala no ginapahibalo tagid sa aton sini makabombo kay damo nagapamangkot ang Ulian Bridge dito sa may Dueñas pasabol na sa tanan sini nga sahi isang salakyan amo ning latest nga information diri naton nga nakuha from Bureau of Fire Protection Dueñas no sa mga nagapamangkot kung pasabol na Taytay sa Dueñas pasabol na sa tanan nga sahi isang salakyan Joms ati mayo gid kay na mga heavy vehicle lang makagi bubutsam po mga four wheel vehicle ti balik-balikan to sa may Boroboro dam kamo to nga may mga nagamonitor man kag ti subong amo na do na tingala lang nagabantay ito nga do kadugay gid kabuhay sang kaya sining paghubas sang tubig sa may lugar ipabati to dire blabubutsap si Sir Minancio Basco ang gatekeeper sa interview diri sa Bombo Radio. Sir Binancio? Ati siya subong okay naman yung tubig ay nagadubo naman. Kagabi, nagdako-dako na 26 level to 26? 26 meter. Okay. Below sea level na. So kung 26 ba, ito yung mataas-taas gali, no? Pero subong pinaka-latest, sir, pinaka-metros? 25.10 meters. So doon may pagnubo? May pagnubo siya, nagadubo siya. Ano madasig ka manubo siya? Kahinay sa pagnubo sa tubig. Okay. Hindi siya tani manubo, madasik tani pagnubo ya pero subong do kay hinay pagnubo isang tubig. Bali 26 kagabi, subong 25. Subong nag 25.10 na lang. Ito do kay hinay ba no? Masyado kay hinay. Pero sa imo nagapanubo na ni siya or pa ni? Gas may tendency masaka. Naganubo ang tubig. Sige nubo ya. Hindi na ni magtaas. Okay, so daw first time ni or kapila naman ka bes nga daw amo ni ka dugay nga mag-subside bala sir? Daw hindi man sa una amo man ni nga style daw normal nga daw basta mabibahal lang sa takas amo mong diap. So kung mag-below 24 sa pa diyan sa lapas 25 normal lang na sir? Normal lang na siya, normal na.
Pero magsaka na 25 critical na. Ang pinakataas yung sir nga na record, mga pila ka metros? 28. Ang Frank sa una. Okay. So area tani amat-amat na ni. Amat-amat na siya nubo, amat-amat. Pero sa current sine sir daw hindi man prasado gid ang current sine. Masyado ka baskog eh. Prasado no. Mapuros gid ang current niya. Hindi ni normal nga current. Di kon magbuo pag ang ulas bukid may tendency nga masaka pa gid ang tubig kun yung sige inulan masaka pa gid anyway. Pero sa Subong daw mayo na daw naganubo na siya. Okay, makita ta sir may mga barangay. Joms? Si Sir Binancio Mascote, subong direktor ng taon naton mabusad do sa parte ni karon sa southern part sa Iloilo, gulom-dulom naman ang akawaan. Adres sa subong material kay dire sa syudad nagapulop na liti ang sitwasyon, Bubutsamp. Kabay pa nga ti kung mag-ulan giman sa dasig lang kay hindi na magamunog Bombo Jomar? Yes. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kay Bombo Jomar Villa. Di din to ayhan ginanod ang pilote sang muro asang sang Montfort Bridge man. May mga simento pa to kag pila pagka mga materyales to. Di ginapatihan to sa mga pumuluyo nga ginanod sang tubig baha. Por Diyos por Santo. Ikabay pangara lang na nagapabili ng iban kay do mabrubog at kinman to hindi lang siya maanod sa sining pagbaha-baha blao. Kay kung matabo dugang naman sining pramukol diri sang gobyerno no sa pagpakayo sini liwat na naman. 6 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2 lapaw nakikita sa latin sa aton man sining pagpangalagad. Iban ng mga balita kag impormasyon inyo siniya bantayan sa iban sini Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 30 to May 6, 2023. Ang Mayo 5, amo ang first Friday sang bulan sa Mayo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass sa among nga petsa sa Latolda mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Mayo 6, Sabado, one of Bacolod's best pop bands, ang Third Spin Band, is set to amaze you with their carefully selected songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical event, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ay gaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope
for a better community and a progressive country in 2023. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amo man ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na.
Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga naga-boost. Afternoon sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. This beautiful afternoon. Magumgo mga atong nga panahon. Nagdala ka mo da sang payong. Kay basi maulanan ka mo anytime. Nagtulo-tulo ang ulan. Beautiful Thursday afternoon sa gihapon. Sa tanan nga mga KLP lovers out there, kumusta na ka mo dira? Kapoy gid? Ano? Ginatuyo? Of the night kinasa sa nga hapon. Mga marites. What's the latest? Ako may latest, pero hindi ako si Marites. And I address this latest sa tanan naton ng mga KLP lovers, sa tanan ng mga listeners, sa mga nagasunod diri sa kahapon lamang program. It's that very interesting month of the year na naman kung sa diin naga-celebrate kita sa Mother's Day. Remember, second Sunday for the month of May is Mother's Day. And so, relative to that, may manami ako nga balita para sa inyo. This is the time for you to sit down again and pay tribute sa inyo nga iloy nga nagbunag sa inyo, nagpadako sa inyo, nagpulaw bugtaw sa inyo, nagpaeskwela sa inyo, nag-alaga sa inyo, tanan-tanan na lang nga pagpalangga ang ginpabatsyag sa inyo, gin-nurture kamo, kag-gin-raise kamo sang maayo. And so with that, gina-invite ko gid tanan dira naton nga mga
Tagpalamati, ilabinigid ang mga kabataan. This is your chance nga maghatag tribute. Say your message coming from your heart para sa inyo nga iloy. You know what? Sometimes kita gahuya-huya kita, mag-say I love you sa aton nga mother, mag-say thank you for all the beautiful things that she has done for us. Ang iban hipusay na lang, tulukay na lang. But you know what? Sometimes ang mga iloy, gusto mo na nila wala mabatian ang inyong mga feelings about them, ang inyong pag-appreciate sa ila, and ang inyong mga dreams together sa ila. So gani, mga kabombo, diri sa KLP, gina-invite ko gid kamo. Tanan kamo dira, mga anak, this is your chance para magpadala sang inyong mga kasaysayan about your precious mother. Your beloved mother. That would be the stories nga aton nga hatagan sang priority these days until Mother's Day. So gani mga kabombo, sa inyo nga sulat dira sa inyo nga mga kasaysayan, something interesting kag very surprising is in store para sa inyo. Yes. May special prize kita sa aton nga mangin winner para sa aton nga best story for the week Mother's Day edition. Kag ano bala ina? Ang interview would be done sa aton nga winner on May 17 during Mother's Day, that's a Sunday, kag sa tion sang Good Morning Philippines nga program. Again, ang interview sa aton nga winner para sa aton nga Mother's Day special, ang tagdaog sang pinakamanami nga istorya about his or her mother, himuon sa Good Morning Philippines nga programa live. So, makita ka mo in the whole world, kay mabatian gid sang inyo nga mga kakilala, mga relatives, how proud you are sa inyo nga mother. And syempre, ang pinaka-proudest of them all, ang inyo nga iloy, nga among inyo nga focus sang inyo nga story, among inyo nga ginatagaan sang tribute kung sa diin, no? All the beautiful things nga wala nyo nahambal sa iya, pwede nyo gin nga mahambal with everything that you have remembered nga ginhimo niya para sa inyo. So again, ang interview sang aton nga Mother's Day special nga winner sa Good Morning Philippines plus may special prize pagid nga nagahulat. Kung ano ina, secret, but you would be surprised and you would love that surprise prize para sa imo kung ikaw ang mapilian, ang imong istorya ang mapilian as best story para sa ato yung Mother's Day special. So start na. Alert na kamo dira, pongkoin nyo na, and ibuhos tanan-tanan, no? Make it very nice. Kag ginabala nga, dugay istorya ka lang gid, no? About your mother. Para sa mga nagudlayan, mag-umpisa kung paano magsulat, dugay istorya ka lang. Basta this time, everything about your mother. Okay? So, paabuton ko ang inyong mga kasaysayan, ang inyong mga istorya, ang inyong igasugid diri sa amon, natuhoy sa inyong iloy. Kag sa aton dira nga mangin Mother's Day special nga winner, very interesting prizes ang nagahulat para sa imo. So, go na. Ang easiest, makalabot diri ang imong istorya would be, ma-start kita dayon ha, pangbasa sa mga istorya ninyo. Especially this week and next week, kung mabatong ko ng inyong mga istorya, immediately basahon naton kay dira naton pagapilian ng aton nga winner. So everything about your mother para sa aton nga Mother's Day special. Ang pinakamahapos, pinakamadasig nga makalabot diri ang inyong istorya would be to email your story. So i-email niyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung feel ninyo kamugid mismo, idaldalon yung sulat ninyo diri, i-hand in ninyo either sa guard or any staff dira sa Sky City Tower sa Idalom, mga taga-bombo pwede gid, no? Kay makalabot man lang ina sa akon. So isulatan niyo mga istorya and then ipadala. So kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And that's it para sa aton nga Mother's Day special diri sa kahapon lamang program. And before I play our song this afternoon, gusto ko lang i-inform si Reds, aka Grateful Subang,
I already saw your letter and you are requesting kung pwede mabasa naton Friday. That's tomorrow, May 5. Sige, gusto ko lang ipahibalo sa imo nga pwede gid. So bantayan mo buwas ang ato nga pagbasa sa imo nga sulat. So everything is settled. Ari na ato ng bahanon para sa inyo. Again, this is Tita Regine and this is KLP. Yari si Jerry May Argasan with the song MU. Good afternoon. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo pa ko sa amin. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa nga bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa nga bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa nga bang umiibig? Umasa palagi na lang. Di kita pwedeng sumbatan. Wala akong karapatan. Umuuwi ng luhaan at sugatan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isa nga bang umiibig? Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isa nga bang umiibig? Umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. MU, that's it, MU. Jerry May Argasan para sa inyo. Sige, mabasa na kita sa ating mga istorya. And samtang nagkapamati ka mo dira ang inyong special assignment, ha? Letter para sa inyo nga mother, istorya ninyo nga duha sang imo nga iloy. Very beautiful, Gidina, I am sure, because you have so much to say about your mothers. Special prize ang nagahulat sa ating maging winner. And of course, ang interview will be done sa Good Morning Philippines. Kag timing that's Mother's Day. Wow. Ma-greet mo gid ang imong iloy personally, no? During that day. Ari na ang ating salat para sa inyo. This is from Nanay D. Dear Tita Regine.
Una sa tanan, nagapasalamat ita ko kay Lord Jesus sa sining kaagahon nga iya ako gipabugtaw kag sa pagdugang niya sa akon kabuhi. Kag subong man sa sining waragwagan sa Bombo Radio, ilibinigid sa imo, Tita Regine. Sa pagbasa mo sang sulat ko nga ini, ako nadumduman sang akon pagdaog sadto. Pagpadala ko sa sulat ko, naghambal ka nga sino ang dapat ko pasalamatan sa nagakatabo sa kabuhi ko. Nalipat kita ko nga ang una ko gali pasalamatan amo si Lord Jesus, nga amo ang nagtubos kag nagluwas ang aton kabuhi. Iya kita ginluwas sa kasalanan. Nening ang akon anak, blessing lang gid siya sa amon nga mag-asawa, si Nening, nga amo ang nagabulig sa amon. Ikaduha ang masunod. Ginatagan kami sang amo nga manami or amo sang manami nga batasan. Di amo ha, kundi amo, kag may bulawanon sang tagipusoon. Sa ila, nagdugay ako sa 18 anyos nga nag-alagad. Madamo gid ako sa natun-an, labi na gid sa pangabuhi. Matuod nga may pagka-istrikto sila, apang may rason naman. Ara sa ila tagipusoon, ang pagkamabinuligon. Ang ikatatlo, ang akon apo nga anak ni Nening. Dako gid ang bulig sang apo ko nga ini sa akon kabuhi. Kay kun wala ini siya, dugay na guro ako sa idalom duta. Pila ka beses ko ginahandom mangin matay tungod sa mga problema ko, sa mga wala pulos na temptasyon sa kalibutan nga ini. Una, nagamasakit ka pangadaan, nga abala may mga tao nga mahuyugon kag nanamian magdulong istorya sa mga indi maayo. Maayo lang nabasahan ko sa Biblia. Psalm 46, verse 1, ang Diyos amo ang nagaprotektar kay nagahatag sa aton sang kusog. Handa gid siya permi nga magbulig sa tion sang kalisod. Gani, hindi kita magkahadlok bisan pa matayog ang duta kag matiphag ang mga bukid kag magkalahulog sa kaidalman sang dagat. Sa kasakit batyagon nga malain pa ang ginabatyag mo, hambalon ka nga kainarte ka lang. Isa ka bes, Tita Regine. Gasinggit ako sa bana ko, nga siling ko dali, uyati ako, matindog ako. Iya pa ako ginapusngahan, kag maghambal, nag-arte ka naman. Dayon niya lakat, bisan pa nagahilibion ako sa kasakit sa tiil ko. Ginatulo ko ang star apple. Pilit ko magtindog, apang hindi ko gid kasarang, bisan magtindog. Tuyo ko tani sa kaon ng star apple, kag maglumpat. Oy, kun ara na ako sa ibabaw, paglumpat ko, sigurado gid ya, nga mapatay gid ko kay kataas ng star apple. Pagbalik yan na, naumpawa naman ako sa ako nga paghibi. Ginistorya ko siya sa maayo. Di, hambal ko. Naghambal bala ang doktor ko, nga konsundon ko lang ang advice niya parte sa sakit ko, basi hindi na ako ipa-dialysis. Sa sakit ko nga sa kidney, ang mabulig mo lang sa akon, hindi man ako pagpaugtas sa. Sabat niya sa akon, di wala ko man ikaw ginapaugtas. Hindi ka gani maghala pamati da sa gatinumpok da sa idalong paho kag mamati isang wala pulos ng istorya. Gapahuway-huway lang ko daa. Pahuway ka man gani nga diri sa balay. Hindi ka kapahuway haw. Pahuway pa na imo nga kadamo o sa imo mandasyon. Hambal niya. Tubala mo Tita Regine, kung magtupad na siya sa akon, ginhambalan ko inang bana ko nga amo ini imo obrahon ay pasunuron mo ang obra mo. Agon hindi ka mabudlayan. Ikaw da sabat siya sa akon. Hindi ko manina paghihatag sa imo nga obra kung masarangan ko, sabat ko. Anon ko abi kay gamasakit pa ako. Amo ina ang halinan sang away namon ni duha. Sobra ako kuno ka istrikta nga masakiton ka man. Tanan nga balatian ara man sa imo. Istrikta ako tungod ina kay gahalong lang ako. Labi na gid ang pagpaninlo ay ginaawayan panamon ina. Kung kaisa ginasabat ko siya ang bana ko, ang paninlo pag ang kahipid sang panimalay
Ara, gina iya sa tawo. Manggaranon ka man, imol ka man. Dalagi na iya sa pangabuhi isang tao. Hindi nga hala ka pamati isang marites. Kag kung hindi sila magpauli, hindi ka man magpauli. Kag ano premyo nyo da, isang wala pulos ng istorya nyo. Ikaw, ano premyo mo? Balatian, sang sobra mo ka istrikta. Hala. Balatian nun ka man. Bal niya, sabat ko balatian nun ako, pero nakuha ko ang premyo ko. Tour to Singapore. Libre passport, libre hotel, libre pagkaon ko, plus pocket money. $80. Ginapabugal ko gid na. Kay kun ikaw lang, wala gid ko pasalamatan sa imo. Bisan paglakat ko sa Singapore, wala gid ko pasalamatan. Balan mo, Tita Regine, sa pagpahuway ko sa obra ko, may nagkato sa balay namon nga isa ka pastor, nag-Bible study siya sa amon diri, kag diri ako nakabatsyag, katawhayan sang ako nga pamatyagan. Sa mga sakit ko, labi na gid sa sakit ko sa heart, tungod may ara pagid ako sakit sa tagipusoon. Nag-enlarge heart ko, buot ko silingon, sari-sari na lang ang sakit ko. High blood, diabetes, taas cholesterol ko, may kidney disease. Kung sa tion Sabado, naga-Bible study na kami, nagakalingaw gid ko sa pagpamati sang pulong sang Ginoo. Paagi sa pulong sang Ginoo, kag sa mga prayers sang pastor, kag kaupdanan ko sa simbahan, amat-amat nga nadula sakit ko. Nalipat ako, nga damo gali ako sang sakit. Bisan ang pagpa-check up sang kaugalingon ko, nalipatan ko na. Bisan ang kaagig ko sa bana ko, wala na. Ibalik ko, Tita Regine, sang wala pa ako kasulod sa sining iglesia, perme lang gainit ulo ko sa bana ko, tungod sang pagkapalahubog niya. Labi na sa mga katupad ko nga bantayera, labi na gid sang pag-abot ko halin sa Singapore. Kay bulan na to sang Agosto, kag bulan sa November, anniversary sang kasal namon. Ginhingyo ko bana ko nga mag-ihaw sang baboy sa tion sang anniversary namon. Hindi siya magsugot, bal ni hinambog naman ina. Bautodo hibi ko sadto. Hasta sa mga apo ko, nasugid ko. Sa magulang ko, nasugid ko man. Hambal sa magulang ko, kulang ka lang sa angga ni di kay halin sang una, spoiled ka sang bana mo. Hambal naman sa mga apo ko, Tita Nening, sugid nila kay Nening. Si Lola di ay ka-emote-emote, daw bata, jutay. Hasta pastora namon, ginsugid ko ang paghinakit ko sa bana ko. Maayo lang, kay may pastora kami nga mabuot, kay pulong sang Ginoo ang mga laygay niya sa akon. Hambal ni pastora sa akon, ang pagpasalamat sa Ginoo, hindi lang ang pag-ihaw baboy. Malipay ang aton Ginoo, kung matutom ka sa pagsimba. Isagid lang inakaadlaw sa isa ka semana, nga amo ang Domingo, magtutom ka sa pagsimba. Agud madula ang kaakig mo sa bana mo, kag sa kaingod mo, basaha permi Bible mo. Tita Regine, malawig pa taning istorya ko nga ini, ugaling garamat na pananawan ko, kundugay sulat ko. TPS, tita, ari na lang ang jutay ko nga natunan, tungod sa dalayon ko nga pagpanimbahon. Tungod sing kasulatan sa Bible nga ako nabasahan, dapat likawan kag tumanon. Bugal. Ang bugal nagatulod sa tao sa paghalit sa iya isig katao. From Psalm 10, 2-3, sala ang pagpabugal. Hurubaton 13, verse 10. Ginakangilaran sang Diyos ang mga bugalon. Sala ang pabugal. Mahuyan ang nagapabugal. Hindi pag-ipabugal ang mga tao or ang mga butang nga inyo ginasaligan. Ang ginhimo lamang sang Ginoo, amo ang aton ipabugal. Hindi magpabugal nga mas maayo kamo sang sa iman. Ginasumpa sang Diyos or ginasumpo sang Diyos ang mga bugalon. Ang Diyos ang nagtugas ang tanan. Wala sang pareho sa Diyos. Balaan ng Diyos. Masaligan ng Diyos. Ang Diyos wala sang katapusan. Gamhanan ng Diyos. Ang Diyos wala nagabuting. Matutuon kag mabinalakon ng Diyos. Kaakig. Ang kaakig makatulod sa tawo, magpatay o kung magpamintas. Ang kaakig makapalain sa tawo.
Ang tao nga hindi makapugong sang iya kaakig, isa ka buang-buang. So hindi kita dapat magdali-dali sa pagpangakig. Ang nagakaakig sa iya kapareho, pagasilutan. Sa nguna, Tita Regine, amo ako sina ka makasasala. Damo ako wala sa nabalaan sa kaugalingon ko. Abi ko intsakto na ako kung magdumot, kag maghupot ka akig sa kapareho ko. Akig ako sa marites, sa palabantay sa iya kapareho. Apang subong, wala ako yung ginapatulan. Sa bana ko, wala aga nga hindi ko siya maakigan sang iya mga hulag. Labi na gid kung mahubog siya. Pala mo, Tita Regine, ang bana ko nga hindi ina siya kabalo magkaakig sa akon, kung hindi makainom sa makahulubog nga ilimnon. Kung hubog na, siya dira na siya nagapautwas ang iya paghinakit sa akon. Pero ako iya, gapamati lang. Pero pagkaaga, sukmata na ina siya, hindi, ginamag ako, sang ginapangakig sa akon. Manya do si Blanca, okay, ikaw niyang gaakig sa iya, no? Do si Blanca, tindi taning basa, di kido hindi manami. Wow, grabe, amo na imo na panghambal sa imo bana, kasakit gid man. Di ang bana ko nga, hindi ka balong mangakig sa akon, kung hindi ka inom. So sa subong, bukay na ang buhok namon, wala gid ko katilaw sakit sa iya, bisan titik. Kung kaisa, ginasumbag ang kamot niya sa dingding, gadugo man gani ang kamot niya. Hambal niya sa akon, tanawa, kay kung sa guyang mo ini matupa, hasta mag-aga mayo kung maumpawan ka. Oo, no? Kung maumpawan na gani siya akig, ginaulu-uluhan niya ako. Nene, hindi ka pala magsubong sina. Pwede hindi lang kuya pagpakahuyi sa tao kung nakig ka. Hindi lang pag-imuang nga may makabati. Bisa sakiton mo ko, buyayawon mo ko. Hindi gid ko magbato sa imo. Manaambal niya sa akon. Kung madumduman ko gani ini nga istorya, gahibi man ko sina. Sang una pa man ini, Tita Regine, sa tong bataon pa kami. Karon, wala na ini nga batasan ng akon. Christian na ako, bawal ang magpangakig, maglikaw sa gamo, hindi magpanglibak sa pareho. Likawon ang hindi magustuhan sang aton Ginoo. Likawan. So tungod subong, duha na gid kami sa bana ko, maukod sa pagsimba. So tubtob dirila ng anay, ining sulat ko, madamo patani ako isugpon o galing kapoy man kamot ko sa pagsulat. Kabay malawig pagid ining programa mo, Tita Regine, kag ubayan ka sang aton mahal nga Ginoo, gatagan maayong lawas, ang tagpadala, Nanay D. Another PS, may kahigayunan, ipakapi ko pa ang picture namon, kag ipadala sa imo. Ika 50th anniversary sang kasal namon. Wala handa, pero nagsimba lang kami, kag magpasalamat sa Ginoo. Nakaabot 50 anyos na kami ginkasal. November 24, 2022, sang kami nagpa-picture. Kasal namon, 1971. Wow, na-golden, nagali ka mo. Sa liwat, si Nanay D. Amugid ba na bala, no? Kung wala pa, ang Ginoo sa inyong kabuhi. Actually, ara man, pero wala nyo lang ginasapak, kag wala nyo ginabutang sa tunga sang inyong relasyon. Ang aton nga Ginoo, wow, do asot pusa lang gid. Tanan nga mga arawayon, awayon, tanan nga kaakig, tanan nga mga pagdumot, ara gid. But once nga ginbaton na nato ng Diyos, gin-welcome naton sa aton nga pagpangabuhi, makibot lang gid kita, no? Nga sa amat-amat, by His grace, nagabag-o kita, kag nagakaangay man kita niya. And then harmony comes in sa aton relasyon, sa aton nga family. Kanami, no? Because both of you now are very close to God, serving the best that you can. Ang pinaka-importante gid, updanay ka mo sa inyo nga pagpangamuyo, sa inyo nga pagsimba. See the difference? Kung sa una singki-singki ka, singkal-singkal, kung ano-ano ang nagagwa sa imo nga baba, mga evil words. But subong, ginbag-o gid ikaw sang Ginoo. And subong,
nagaintindihanay na kamo sang imo nga husband. Amo gid man na, no? Kadako sang pagbago. You are given new life. You are being transformed because ng pagpalangga sang Ginoo. Kaganami because nga gin-strengthen gid kamo bilang mag-asawa. Now, because nangin mas open ang communication, mas naintindihan mo. Ang balatyagon niya nga ang nagapangakig sa imo kag mas naintindihan man niya, no? Ang imo balatyagon kun nga nga nagaakig ka man, nagapangakig ka man kun kaisa sa iya. And so, nagbalik ang pagpalangga, nabalik ang pag-intindihanay, ang harmony. Because ana na kamo, tatlo kamo, nagakapyutanay, kaupod ang Ginoo. So it's the center. The Lord is the center. If the Lord is the center of your relationship, you would never go wrong. So at least no kanami nga sa inyo nga edad subong nag-50 anyos na kamo, you are still together kag doing things para nga mas mapabakod pagid ang inyo nga relasyon, ang inyo nga pamilya, and at the same time ang inyo nga paglakat kaupod sa Ginoo. So padayon na ina. Salamat gid sa imo Nanay D sa matahong maging share mo diri sa amon sa sining nga hapon. Just minutos bago magabot ang tak ng alas stress, magapanabalik ang KLP pagkatapos ng GEDS na pila ka mga importante nga mga pahitalo. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo. Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar. Kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de battery o kon rechargeable.
Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bas! Madamo na sa inyo dira ang nagasugod, nagaumpisan na sa inyong mga istorya para sa inyo nga mga mothers. Don't forget ha, exciting prizes na nagahulat para sa aton nga Mother's Day special winner. Una gid, ang interview will be done sa Good Morning Philippines on Mother's Day. So may chance gid ka mo nga makatamyaw sa inyo nga iloy. And may mga surprise pagid nga mga prizes. Hindi na ko kumula magambala. Exciting surprise prizes ang nagahulat para sa inyo. Ganito puso nyo na para nga next week or maybe tomorrow. Pwede na naton nga maumpisahan basa ang mga istorya na tuhoy sa mga mothers. Basta sigihan nyo lang da. Sigihon ko man ang pagdulong sa mga kasaysayan naton para sa inyo for today. Ari naman, ang part 2 sa sulat sa ato ni FB sa Nueva Valencia, Guimaras. Atong ang iya anak was so very honest, nakakakita sang milyones, no? 2 milyones atong amount sa money ginbalik sa tag-iya. So gin-recognize sang mall nga iya ginaobrahan, and at the same time gin-recognize ang iya nga honesty sang aton nga city mayor. So, ari ang second story ni FB sa Nueva Valencia, Guimaras. Dear Tita Regine. Sa hindi ko pa isa-isa ang ako ni kaduha nga sulat, una sa tanan maayong hapon sa imo, kag tanan mo nga kaupod sa Bombo Radio, kag sa tanan nga nagapamati sa imo programa sa kahapon lamang. Tita, ining akong sulat, bahin ini sa pagkapatay sa akong suba nga bata. Tita, sa wala pa ini matabo, nagkadto ang iutod nga ikaduha, manghod niya, kay mahulam sa iya sang kwarta nga ipakonsulta sang iya bata, may bukol sa guya. Ang iya sabat sa iya utod, hulata ako diri, kay makadto ako sa mall. Sa pagabot sa magulang, iya inigin pamangkot, nga dugay kamantol, tiyang sabat sa magulang, ay balan mo tol, naglagaw-lagaw pa ako sa bilog nga mall. Ting sabat sa manghod, ay amo gali. Dayon siling, ti, may ara ako mahulam nga kwarta. Oo dayon kuot sa bulsa kag maghatag sang kwarta. Dayon ginhagad pa niya nga manihapon, pero hindi lang tol, kay nagadali ako sabat sang iya utod. Dayon lisensya nga mapauli na siya. Dayon nagpauli siya sa iya nga boarding house, kag nahagadan siya sang iya nga mga kaupod sa boarding house nga mamiesta sa Putotan. Tita, sandito na sila sa Putotan. Siyempre fiesta, may inom-inom gid. Dayon sa pagpauli na nila, mga 2:00 sa aga, naglisensya siya nga magpauli. Kag dayon niya siling sa iya mga amigo, ambal niya, lagaw man kamo sa amon, kay ako lang permi ang nagalagaw diri sa inyo. Dayon nagsiling nga iya mga amigo, nga huoa, malagaw man kami sa inyo. Tita, kag dayon nila pauli, kag duha ka motor ang nagasundanay. Sa lapit na sila sa accident-prone area, lapit sa Zaraga. Nagbalikid ang naguna nga motor, kag wala nila nakita nga may nagasunod nga amo ang bata ko. Tita, dayon nila balik, kag naabtan nila nga ang motor nagaigpat-igpat na lang ang suga sang motor, kag ginusisa nila ang sakay sini. Kag nasapwa nila ang akong bata. Natumba na, kag igo nila usisaon, may pilas ini sa ulo. Kag nagbuho gid ang iya ulo. Kag tita, ginkarga nila sa tricycle, kag gindala sa hospital sa Zaraga. Kag tita, wala ni ini makaabot sa hospital, kag napatay gid siya. Sa amon nga bahin diri sa Guimaras, wala kami nakahibalo sa natabo sa iya. Ang nagpahibalo, among akon bayaw nga asawa sa akon magulang nga nagapanugbong sang isda. Nagtaklad siya sa balay nga nagabitbit sang iya radyo nga nagabalita sa natabo sa akon bata nga naaksidente. Kagang siling niya, way bala nakatulog ang akon magulang sa balay? Siling ko man wala. Gali,
Ang iya tiyo nga nagpahibalo siya sa natabo sa akon bata. Gani tita, nagsiling siya sa akon. Nakaduan siya sa hospital sang Zaraga. Kag magsenya siya sa akon bana, nga patay na ini. Kag nagsiling pang akon bana, nga patay na. Abi mo tita, naghala ako sang hibi. Kag ang duha niya kautod nakipot. Kag daw wala sila nakahibalo kung anong ila himuon. Kag hala nila sumbag ang ilang kamot sa dingding sang amon balay. Kag tita, dayon ko himos pa Iloilo. Kag naghapit ako sa tansa sa ako ni kaduha nga bata, nga private driver sang amo nga nagnegosyo sang botelya. Kag dayon, ginpahibalo ko sa iya ang natabo. Kag ang pamangkot niya sa akon, maano ka ma, nga nakatabo ka man? Nakahibalo na ako sa natabo kay Tiyo Junior. Kaya abi mo tita, tama gid kasubo ang among sitwasyon sa sadtong panahon. Kaysa isa ka adlaw, duha ang amon patay. Oy. Ang akon magulang nga nakadtan sang amo muo nga buyog. Kag tapos siya nga nakagtan, gininuman niya sang bino. Tita siguro naglaton ang kinadtan sang buyog, naglatom sa iyang kasing-kasing. Gani tita, sa sadto nga adlaw, duha gid ang nadula sa amon pamilya. Ganita magig kasakit sang akon ginabatsyag sadtong panahon. Gani ginatipon namon ang amon obligasyon. Gin-process ko ang iya nga burial kag ang iya insurance nga 100,000 pesos. Abi mo tita, sa pagbaton ko sang among nga kwarta, dumasinggit ako kay ang akon ginapensar nga lawas ini sang akon bata nga napatay. Gani, gindala ko ang among nga papeles. Sa nagapanaog ako sa opisina sang insurance company, ginahakos ko ang among nga papel nga nagahibi kay nagalain gid ang akon buot. Gani tita, gindala ko pa uli ang among nga papel. Kag mientras nagasakay ako sa salakyan, ginabutang ko ang among nga papel sa akong dughan nga nagahibi. Balikon ko sa pagsaysay bahin sa kwarta. Tita ginpa-deposit ko ang kwarta sa bangko. Nga 3 pa kaadlaw antes ma-withdraw ang amon nga kwarta. Kag tita, nakuha ko ang mga kwarta kag ginpangbayad ko sa mga kautangan sa pagpalubong sa iya. Tita paglubong sa iya, kutob sa mga negosyo sa sulod sang mall, nagkaladtugid sila sa Gimaras kag nagkumpanyar. Abi mo tita, kadamo gid sa ila kag isa-isa gid sila sang motor. Kag tita, ang tanan nga kompanya sang mall, naghatag gid sila sang ila donara. May nagalin sa Manila, sa Negros, kag sa iban pa nga pungsod sa Pilipinas. Kag tita, diri ko na lang kutob ang akon nga sulat. Madamo gyud nga salamat sa pagbasa sa akon sulat. Kabay nga yara ka sa maayong lawas. Pasensya sa malawig ko nga sulat, and may God bless you always. Ang imutag palamati, si FB sa Nueva Valencia, Gimaras. Kanugon sa imo bata, no, at the prime of his age, no, inabalang na very young pa, kag starting to live his dreams, reaching ang iyang mga goals sa kabuhi, and then all of a sudden, nadula siya sa inyo. But of course, way kita kabalo, no, everything is according sa plano sa aton nga Ginoo. Mas His ways are not our ways, kag mas maalam siya, no? Kung ano ang mas maayo para sa aton. Kag kabalo man ako kung kaano mo kapalangga ang imong nga bata, but I pray nga sa paglipas sa mga inadlaw, amat-amat, mabaton mo nga ato na siya sa aton nga Ginoo. So salamat gid sa imo sa liwat. FB, sa gin-share mo diri nga istorya na tuhoy sa imo nga bata. Mga kabombo, may I remind you again of your Mother's Day nga istorya. Aton pagabasahon na this week and next week, and then magapili kita sa aton nga Mother's Day special nga winner kung sa diin pag-interviewon during Mother's Day gid sa Good Morning Philippines. That's a Sunday, kag nagahulat ang exciting nga premyo para sa aton nga Mother's Day special nga winner. So I just hope samtang nagapamati ka mo, gisuguran nyo na dirang inyong mga istorya
The soonest nga matapos inyo ina ipadala ng diridayon kay mang umpisa ni kita pang basa sa mga istorya para sa aton nga mga mothers as we celebrate our Mother's Day sa May 14. So Mother's Day special kita diri sa Kahapon Lamang program. Madamong nga salamat. So I just hope nga maybe by tomorrow, may ara na, una-una nga makatapos nila kag mapadala na ini. Balikay kita buwas sa pagpadayon sa pagdulong sa inyo sa aton nga mga istorya diri sa KLP. And by the way, okay na kami ni Lola Nena sa Iloilo City. Na-set ko na ang pag-interview sa iya. Siya ang aton nga winner last week. So okay na kami sa pag-interview sa iya this coming Saturday. Madaming nga salamat dira sa inyo tanan sa pag-upod sa akon. Kag sa inyo dira ang interest, pagpaplano sa pag-join sa ating Mother's Day Special. Good luck yun sa inyo. Balikay kita buhas, maraming nga salamat sa gihapon ninyo. Lagad, si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.